nakaligad sa takna nga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Pebrero 2, 2023. Happy Fiesta sa distrito sang Haro. O malipayon nga kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Sa gihapon ini mo alaga nimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapaw nagkaroon ng mga balita. Kaso sa hand, foot and mouth disease sa probinsya sa Iloilo na dugangan pa sang 450 sa sulod lang sang isa ka semana. Sa dugang pa nga mga balita, 5 ka kapitan kag isa ka lieutenant colonel magapungko bilang officer in charge sa nagkalain-lain sa nga istasyon sang police diri sa syudad sang Iloilo. Pamunuan sang Haro PNP nag-apilar nga hagan-haganon lang ang pag-inom sa makaulubog sining ilimnon agud malikawan ang kinagamo. Iloilo City Government mangayo sang bulig kay President Bongbong Marcos para sa mga nasunugan sa distrito sang Molo. Kag premyo sang 7-cock derby nga ginahiwatag sa iya ka maglapit. Kag ang highlight sa kafiestahan mismo ni Nuestra Señora de la Candelaria, masobra 5 ka milyon ang breakdown sang premyo. Aton sinikaron niya nga patpaton diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto. Dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa pagparumbalik sa Bombo Hanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Hali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ados na sa buwan ng Pebrero 2023, araw ng Huwebes. 12 days to go bago ang araw ng mga puso. Sa ulo ng ating mga balita, mga sugatan at nasirang bahay na dagdagan pa matapos ang magnitude 6.1 na lindol doon sa Davao de Oro. At ang 5-man committee magpupulong sa susunod na linggo ukol sa Philippine National Police courtesy resignation. Mga aktibong pulis kakausapin naman daw ng Department of Interior and Local Government para alamin kung ano ba talaga yung kulang sa sistema ng kanilang hanay. 120 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat ng mga otoridad sa isang dayuhan sa loob ng Mactan, Cebu International Airport. At high-powered firearms kasama yung ilang pampasabog na samsam naman ng otoridad sa engkwentro sa lalawigan ng Sorsogon. Lahat ng engkwentro raw doon sa Bicol Region ay mula sa publiko, yung mga nakakalap na impormasyon ayon huyan sa hanay ng militar. Sa ating international news naman, ang Kongreso ng Peru ibinasura ang advanced election kaugnay ng umiigting na protesta laban sa kanilang gobyerno. At sa ating balitang palakasan, Boston Celtics na itala ang kanilang ika-37 panalo matapos nilang ipahiya ang katunggaling Brooklyn Nets. Jason Tatum nagpamalas naman ng 31 points. At ngayon sa ating mga detalye.
Naitala ang minor injuries at ilang nasirang bahay kasunod po ng 6.1 magnitude na lindol na tumama sa New Bataan sa Davao de Oro. Ayon sa ulat ng Office of Civil Defense, sa kanilang naging pahayag ay sinasabi partikular ni Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV na tanging maliliit na pinsala naman ang kanilang naitala, ngunit karamihan nga sa mga ito ay sa mga kabahayan. Anya, may mga minor na kabataan, mga minor de edad pa ang gulang, ay naapektuhan din. Hindi pa matukoy ang eksaktong bilang ng mga naitalang sugatan sa nasabing lindol. Ang kuryente at tubig at pati na ang komunikasyon ay nananatili naman, wala raw supply sa naturang lugar. Dagdag pa rito, ang mga apektado, sinasabi nga ng Office of Civil Defense at Local Disaster Management Offices ay kasalukuyang nagsasagawa naman ng kanilang assessment, coordination at monitoring na rin para sa karagdagang development dun sa nasabing area. Una rito, ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ang epicenter ng lindol na naganap po nitong nakalipas na araw ay matatagpuan sa lugar ng New Bataan. Samantala, kumuha naman tayo ng update dahil ang 5-man panel na sasala sa mga high-ranking officials ng Philippine National Police magkakaroon ng spokesperson mula sa hanay ng pulisya. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula kay Bombo Marlene Padiernos. Bombo Alaysa, Bombo Dennis, inihilid ngayon ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong Jr. na planong kumuha ng spokesperson ng binuong 5-man committee ang pamahalaan na siyang magasalita at magbibigay ng update hinggil nga doon sa kanilang ginagawang pagsusuri sa mga political resignation ng mga third-level officers ng Philippine National Police. Sinabi ka ni Magalong matapos sa publiko at pangalanan ni Interior Secretary Benjamin Avalos Jr. ang 4 silang bubuo sa 5-man committee na siya nang sasala doon sa mga high-ranking officials ng pambansang pulisya kung ito ba ay may mga kaugnayan sa operasyon ng illegal na droga. Ayon kay Magalong, layunin nito na matulungan ang mga miyembro ng 5-man committee na makapag-focus sa kanilang trabaho sa pagsusuri at din sa kanilang iba pang mga inaasikaso dahil nga malaki niyang gampanin o pagsulin itong iniasa sa kanila ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pagdating nga sa paglilinis o may kaunan sa rin sa paglilinis sa buong hanay ng kapulisan. Sa ngayon, hindi paano nila yung guidelines na ibibigay sa kanila ng mga kinaupulan para makapagsimula na sila agad-agad dito sa kanilang proseso sa pag-iimbestiga doon nga sa mga opisyal ng pambansang pulisya na nagsabit ng kanilang pag-ibigay sa servisyo. Samantala ay naman kay DLGO, ang Municipal Government Secretary Benjamin Avalos Jr. ay nagkakaroon na ng pagsisimula na ngayon yung kanilang agad-agad na proseso para nga sa investigasyon at kasabay tiniyak niya na nagiging patas yung magiging pagsusuri at pag-imbestiga ng binuong 5-man committee ng pamahalaan na pinili mismo si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaugnay nga na sa pambahagi ng pahayag ng Department of the Interior Local Government Secretary Benjamin Avalos Jr. I am definite that this advisory group shall remain apolitical throughout the process of screening and in the end penalize only those guilty and involved in the illegal drugs trade. Rest assured that the government is working continuously to gain renewed and better trust, of course, the Philippine National Police, of the public, as our police remain committed to their mandate to serve and protect. Yan yung bahagi ng pahayag ni Department of the Interior Local Government Secretary Benjamin Avalos Jr. Samantala sa kung mga balita dito mismo sa Department of Tanggapan, Department of National Defense ay dumating na kanina pasadong alas 11:30 ng umaga si US o United States Defense Secretary Lloyd Austin III dito nga sa tanggapan ng Department of National Defense para makatagpulong kay Defense Secretary Carlito Galvez Jr. Naasahang pagpupulungan ng dalawa ang iba't ibang usapin na may kinalaman sa pagpapaigting pa ng depensa ng at pagkakaibigan ng Amerika at Pilipinas. Sa ngayon ay
sinasagawa na yung kanilang paglagda sa memorandum agreement at maya-maya magkakaroon ng press conference pagdating nga doon sa kanilang mga plano pagkikipagkaibigan ng Pilipinas at Amerika. Bomba Dennis, Bomba Alyssa. Sige, maraming salamat, Bombo Marlene. Para sa Bomba Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-ulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Magkakaroon ng pagpupulong ang 5-man committee na susuri sa courtesy resignations ng mga matataas na opisyal ng Philippine National Police. Yan ho ay mangyayari sa susunod na linggo. Ito ay nihayag mismo ng isa sa mga miyembro ng naturang lupon na si Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Bukod kay Magalong ay pinangalanan na din ni Interior Secretary Benhar Abalos si Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., Office of the Presidential Advisor on Military Affairs Undersecretary Sagani Neres at dating Defense Chief Gilbert Chodoro Jr. bilang mga miyembro ng nasabing komite. Ngunit iginiit ni Abalos na tumanggi muna na pangalanan ang huling miyembro ng 5-man committee na siyang susuri sa mga courtesy resignations ng mga opisyal ng pambansang pulisya. Una nga rito ay susuriin daw ng National Police Commission ang mga pangalan ng mga pulis na nagsumiti ng kanilang pagbibitiw sa kanilang pwesto. Samantala, ang panukala na nagsususpindi sa mga paggamit ng mother tongue language sa kindergarten hanggang grade 3, lusot na sa ikalawang pagbasa, habang ang panukalang monthly subsidy para sa mga magulang na mayroong children with disability isinusulong sa Kamara. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Inaprubahan na ng Kamara sa ilalim ng pamumuno ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa ikalawang pagbasa ang House Bill No. 6717 na naglalayong suspindihin ang paggamit ng mother tongue bilang medium ng pagtuturo sa kindergarten hanggang grade 3. Aatasan ng panukala ang kagawaran ng edukasyon sa pakikipag-ugnayan sa Komisyon ng Wikang Pilipino na magpalimbag ng mga aklat at iba pang gamit at materyales sa pagtuturo na isinalin sa mother tongue upang tugunan ang kakulangan ng mga materyales sa pagtuturo sa mother tongue sa mga paaralan at tiyakin ang pagtalima sa konstitusyonal na mandato na makapagbigay ng kalidad na edukasyon na maa-access ng mga mag-aaral maging sa basic education. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Pasig City Representative Roman Romulo. There are at least 4 major dialects, and that the DepEd chose just one of the 4. So how are we to provide quality education, Mr. Speaker? But Mr. Speaker, let me make this clear. We are merely suspending the use of mother tongue as a medium of instruction, as provided in Section 1 of this House Bill 6717, provided further that the use of the mother tongue in schools where it is assessed to be effective shall continue. So, Mr. Speaker, all that we are after with this proposed bill is quality of education to ensure that our students, our learners, are given the best possible. Yan ang naging pahayag ni Pasig City Representative Roman Romulo, ang House Committee Chairman ng Basic Education sa Kamara. Samantala, isinusulong din sa Kamara na mabigyan ng monthly subsidy ang mga magulang na mayroong children with disability. Ito ang House Bill No. 6743 na inihain ni Davao City Representative Paulo Duterte at Benguet Representative Eric Yap. Sa panukala, itinutulak na mabigyan ng 2,000 pesos monthly subsidy ang mga eligible na mga magulang na mga batang person with disability na edad 21 anyos pababa. Katwiran ng mga mambabatas, ang naturang pinansyal na tulong ay inaasahan
ang makakatulong sa gastos at iba pang kailangan ng mga batang may kapansanan. Maliban dito, maaaring magamit ang pera sa gitna ng patuloy na pagtaas ng cost of living. Kapag naging ganap na batas, ang masasakop nito ay lahat ng mga magulang ng mga batang may kapansanan na verified and certified ng Department of Social Welfare and Development Office at National Council on Disability Affairs. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Inihayag ni Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora na nais niyang magsagawa ng dry run para ho sa pagpapatupad ng single ticketing system sa National Capital Region. Anya, dapat na magkaroon ng trial period upang kapag nagkaroon na ng aktual na implementasyon ay alam na ang dapat na gawin ng mga opisyal para naman sa naturang sistema. Ayon kay Zamora, magkakaroon din sila ng information campaign para naman matiyak na alam ng publiko ang bago nilang patakaran. Git pa ni Zamora at ng Metro Manila Development Authority Chairperson na si Romando Artes, ganap nilang ipapatupad ang single ticketing system kung handa ng mga traffic enforcer. Kung matatandaan, sinabi ni Zamora na magsisimula ang single ticketing type ng kanilang implementasyon sa loob-huyan ng unang bahagi ng taon o kaya naman ay aabutin hanggang Abril matapos maaprobahan na nga ng Metro Manila Council ang Metro Manila Traffic Code of 2023 na magsisilbing guidelines para naman sa bagong sistema. Layunin ng single ticketing system na magtatag ng pare-pareho na lamang na patakaran sa mga paglabag sa batas trapiko at sistema ng parusa dito sa Metro Manila. Sa iba pang mga balita, si Metro Manila Council President Zamora naniniwalang mas magiging disiplano ang mga motorista sa ipapatupad na single ticketing system. May mga nakalap na impormasyon si Bombo Kelly Cordero. Naniniwala si Metro Manila Council President Francis Zamora na mas magiging disiplinado ang mga motorista sa ilulunsad na single ticketing system. Bagamat mas mapapadali ang pagbabayad ng multa, iginiit ni Zamora na hindi siya naniniwalang mas magiging sutil ang mga ito. Anya, kahit na sa bagong sistema ay hindi agad kukumpiskahin ang lisensya at hindi na kailangan pang pumunta ng City Hall para magbayad ng multa, sa pamamagitan naman umano ng Land Transportation Office at Local Government Unit data, malalaman kung ang isang motorista ay nagkaroon na ng maraming paglabag na magre-resulta naman umano ito sa pagkakumpiska o pagkasuspinde ng lisensya. Kaugnay niya, narito at pakinggan natin ang tinig ni Metro Manila Council President Francis Zamora. Does this mean that the motorists will violate because it's easier? I don't think so. There are fines and penalties, and with the integration of our LTO data with the LGU data, we can now determine if this particular driver has violated several times. Because once you go beyond 10 demerit points, we can now confiscate your license. In fact, the LTO can actually suspend the driver's license. At yan nga ang tinig ni Metro Manila Council President Francis Zamora. Nagpapasalamat naman si Zamora sa lahat ng kanyang kapwa mayor na nakiisa sa nasabing panukala at sa technical working group na sinuri ang bawat violations na ipapatupad. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magpapatawag ng dialogo si Interior Secretary Benhur Abalos Jr. at Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. Yan ay para sa mga aktibong pulis upang alamin kung ano ba ang kulang o kaya naman ay pangangailangan upang hindi makasangkot pa sa mga illegal na aktibidad ang mga tauhan ng Philippine National Police. Sinabi ni Abalos na may pangangailangan talagang i-review o kaya naman ay muling aralin ang mismong organisasyon, ang istruktura nito at maging ang usapin
usapin ng recruitment. Ayon pa kay Abalos, kailangang makita kung ano pa ba ang pwedeng ma-improve at maitulong na rin ang kanilang liderato para ganap na makapagpatupad ng cleansing o kaya naman ay paglilinis sa hanay ng pambansang pulisya para hindi na sila maengganyo pa na pumasok sa mga illegal na aktibidad tulad na lamang ng operasyon ng illegal na droga, pangungutong, korupsyon at iba pa. Maging ang mga retiradong police officers anya ay susubukan din nilang kausapin para hinga ng rekomendasyon o kaya naman ay payo kung ano pa ang dapat na gawin upang matugunan ang problema sa police scalawags. Samantala, sinabi naman ni Abalos na walang parusang ipapataw ang pambansang pulisya laban sa nag-iisa na lamang na police colonel na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nagsusumiti ng kanyang courtesy resignation. Sinabi ni Interior Secretary Benhur Abalos na simula pa lamang ay hindi naman ito isang kautusan kundi isang apila para sa kanilang panig. Gayunman, aalamin nila kung bakit nga ba ayaw magbitiw sa pwesto ng isang opisyal bagamat nirerespeto nila ang personal nitong desisyon. Samantala, doon naman tayo sa Senado dahil ilang mambabatas nagbabala na baka maging liability fund ang panukalang batas ng Maharlika Investment Fund na isinusulong ng Administrasyong Marcos. May pag-uulat si Bombo JC Galvez. Nagbabala si Senator Risa Ontiveros na baka maging liability fund ang Maharlika Investment Fund o MIF na isinusulong ng Administrasyong Marcos na magpapalaki sa utang ng bansa at lalong magpapahirap sa kasalukuyan at susunod na henerasyon ng mga mamamayan ng Pilipinas. Sa pagdinig ng Senate Committee on Banks, Financial Institutions and Currencies, joint with government corporations and public enterprises, Ways and Means and Finance sa mga panukalang batas sa pagtayo ng Maharlika Investment Fund, sinabi ni Ontiveros na mapipilitang mangutang na naman ang Pilipinas sa ibang bansa para mapondohan ang Maharlika Investment Fund dahil wala pang natukoy na pondo para dito na hindi nakaabang para sa debt servicing o financing ng annual budget. Sinabi sa pagdinig ni National Treasurer Rosalia De Leon na layunin ng pamahalaan na umakit ng mga equities upang maipasok ang mga offshore and domestic investors ang long-term placement sa Maharlika Investment Fund at hatiin ng risk of the fund. Nabanggit rin ni De Leon na sa kalaunan ng dagdag pondo in the form of equity ay maaring bawasan ang fiscal pressure sa gobyerno at ibaba ang debt matrix ng bansa. Pero punto ni Ontiveros, maaari nang gamitin ng Land Bank of the Philippines at ng Development Bank of the Philippines ang kanilang investable funds bilang equity for investment aligned with national priorities kahit walang Maharlika Investment Fund. Ayon sa Senadora, siguradong palalaki ng Maharlika Investment Fund ang outstanding debt ng bansa na umabot na sa record high na 13.644 trillion pesos nitong nakarang November 2022 dahil sa paglaki ng paggastos ng pamahalaan kumpara sa revenue collections. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senator Risa Ontiveros. Sabi niya, the Philippines has a high level of debt to finance government programs and no new sources of funds have come into consideration since the MIF discussion started. And because instead of paying debt, we are putting up an SWF. In effect, the Philippines is borrowing the money for the Sovereign Wealth Fund. Sabi niya, we should perhaps call it the Sovereign Liability Fund as it is effectively funded by liabilities. There is also no assurance that the cost of borrowing will be lower than the yield to be generated by the SWF. At yan ang tinig ni Senator Risa Ontiveros. Iginit din ni Ontiveros ng dagdag utang na magmumula sa Maharlika Investment Fund ay taliwas sa mismong plano ng Administrasyong Marcos na ibaba ang outstanding debt gross domestic product ratio ng bansa mula sa 63.7% pababa sa 55% sa taong 2028. Exempted din ang Maharlika sa procurement law ng gobyerno at salary standardization law. Isinakatwiran ito ng Administrasyong Marcos Jr. sa pamamagitan ng pagpapaliwanag na kailanganin nila ang pagpasya upang makapag-hire ng mga eksperto tulad ng mga fund manager para patakbuhin ang investment fund. Gayun din ang mga nakapaligid na kita ng pondo mula sa mga pamumuhunan nito ay hindi kasama sa mga buwis sa local and national level. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Alamin naman natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung update kaugnay hudon sa naitalang 6.1 magnitude na lindol dyan sa Davao Region. Kumustahin natin sapagkat may mga nadagdag pa na naitalahong naapektuhan nitong naturang pagyanig. May pagulat ang Bombo Radio Davao. Nakitaan ng mga bitak ang Davao de Oro Provincial Hospital rason na hindi pa maaaring makabalik ang mga pasyente na temporaryong inilika sa Monte Vista Sports Complex dahil na rin sa epekto ng pag-inig ng magnitude 6.1 na lindol. Dahil rito, nagsagawa ng Structural Intensity Assessment ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa Davao de Oro Provincial Hospital para sa patuloy na pagmomonitor sa epekto ng malakas na pag-inig sa nasabing ospital. Bumisita rin si Governor Dorothy Montejo Gonzaga kasama sina Congressman Ruel Peter Gonzaga, Acting Provincial Administration Fatima Montejo at Mayor Cyrex Basalo. Samantala, nagbigay rin ng tulong pinansyal ang provincial government sa 90 na mga pasyente na temporaryong inilipat sa sports complex at 67 pa na mga pasyente nandun ngayon sa safe area ng ospital. Pagsisikapan rin umano ng hospital na mailipat ang mga naiwan pang pasyente ngayong araw. Magpapadala rin ng tents ang provincial government sa sports complex para sa pasyenteng nasa surgery. Narito ang pahayag ni Davao de Oro Governor Dorothy Montejo Gonzaga. Yung mga nasira ng bahay, for example, or any injury na nasustain by reason of the earthquake na hindi pa namin nakuha, hindi pa namin nalaman, they can freely address the concern to the respective lungsod, to our PCROs, to the Kapitolyo. Tas from there, tutulungan po namin in whatever form of help na pwede naming ibigay sa kanila. At yan ang pahayag ni Davao de Oro Governor Dorothy Montejo Gonzaga. Halos din sa mga inilipat na mga pasyente na bibilang sa pedia, surgery at medicine dahil sa nakitang bitak sa dingding ng ground floor ng hospital kung saan naroroon ang kanilang mga wards. Pinakadami sa mga pasyente galing sa medicine ward na aabot umano sa 100 katao. Nakabalik na din ang mga pasyente na nakakalakad at di nakakalakad sa second floor ng naturang hospital. Patuloy pa rin ang monitoring ng nasabing ahensya sa iba pang mga establishmento sa pamamagitan ng kanilang assessment team na naka-assign sa magkaibang lugar. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News, Bombo Jeneline Manggiob. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! 120 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat ng mga otoridad sa isang dayuhan sa loob ng Mactan, Cebu International Airport. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan mula Bombo Radio Cebu. Dinakip sa Mactan, Cebu International Airport ang isang 58 taong gulang na lalaking pasahero na mula sa South Africa dahil sa umano'y pagpupuslit ng ilegal na droga kagabi, Pebrero 1, 2023. Ito'y matapos harangin ng Philippine Drug Enforcement Agency ng Central Visayas, Bureau of Customs, National Bureau of Investigation ng Central Visayas at Mactan, Cebu International Airport Authority ang lalaking dumating sa paliparan na may dalang dalawang malalaking kahina-hinalang mga maleta na kalaunan ay napag-alamang naglalaman ng ilegal na droga. Kinilala ng mga operatiba ang naaresto na si Pietro Alico na isang dayuhan na mula sa international flight galing sa Doha, Qatar. Sa panayam ng Bombo News Team kay Lea Alcantara, ang tagapagsalita ng Philippine Drug Enforcement 7, nabatid na bukod sa K9 ay nakita rin sa X-ray ang laman ng maleta at mabilis itong nagtungo sa opisina kasama ang iba't ibang law enforcement agencies. Nakuha sa bagahe ni Alico ang 17 kilong iligal na droga na tinatayang nasa 120 million pesos ang halaga. Personnel natin sa PDS-7, kasama po natin ang BOC, Bureau of Customs, Bureau of Immigration, PNP, AFCU, pati na po ang personnel ng Mactan Cebu International Airport at NBI na ka-interdict po tayo ng suspected shabu sa Mactan Cebu International Airport, more than 17 kilos amounting to more than 120 million pesos. Nadala po ng isang South African. Yung South African, identified as Pietro Alico, galing siyang Johannesburg, South Africa. Tapos dumaan siyang Doha, Qatar before siya pumunta dito sa... Ating napakinggan si Lea Alcantara, ang tagapagsalita ng Philippine Drug Enforcement 7. Kasalukuyang nasa kustodiya ng PDEA 7 ang dayuhang pasahero at inaasahang sasampahan ito ng kaukulang kaso. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, Bombo Cherry May Balingit. Para sa #1 and most trusted radio network
network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sari-saring armas kasama ho yung pampasabog na samsam ng mga otoridad. Diyan sa nangyaring engkwentro sa Sorsogon, may pag-uulat ang Bombo Radio Legazpi. Nasamsam ng pinag-isang puwersa ng Philippine National Police at Philippine Army ang ilang matataas na kalibre ng baril at pampasabog sa naganap na engkwentro laban sa mga miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG sa Pilar, Sorsogon. Ayon kay 9th Infantry Division DFAO Chief Captain Frank Roldan, sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, kabilang sa mga nakumpiskar sa pinangyarihan ng insidente ang 2 M16 rifle, 2 anti-personnel mines at iba pang mga kagamitan ng mga rebelde. Ipinagpapasalamat naman ng opisyal na walang nasugatan sa hanay ng pamahalaan, subalit may nakita mga bakas ng dugo sa lugar na pinaniniwalaang mula sa kalabang grupo. Paliwanag ni Roldan na ang naturang mga rebelde ay miyembro ng dismantled na lumalabas umano sa kanilang kuta dahil batid ng mga ito na wala ng ligtas na lugar para sa kanila. Ayon pa sa opisyal na sa 5 engkwentro na naitala sa rehiyon ngayong taon, naging trend na ang mga residente ang nagpapaabot ng impormasyon sa mga kinauukulan, kaya nagiging matagumpay ang operasyon ng government forces. Lagi na lang silang on the run, lagi na lang takbo ng takbo kasi sila mismo alam na rin nila na wala nang safe place para sa kanila kasi yung community ay sawa na or nagising na. Maaalala na noong nakalipas na taon, nasa 1,500 na mga rebelde ang sumuko sa mga otoridad dahil sa pinaigting na panawagan ng pamahalaan na magbalik loob na ang mga ito upang makapagbagong buhay. Kaugnay nito, nananawagan ng opisyal sa grupo na tigilan na ang walang saysay na pag-aarmas at pakikipaglaban sa pamahalaan. Para sa Bombo Network News, mula sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo John Salonga for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ibinasura ng mga mambabatas ng Peru ang isang panukalang batas na magkakaroon ng advance election hanggang sa buwan ng Disyembre. Ito'y matapos na bumoto sa ikatlong bid ang Kongreso ng Peru upang isulong sana ang halalan mula April 2024 at gawin ito ngayong taon na isang hakbang na hinahangad ni Pangulong Dina Boluarte upang pakalmahin ang kaguluhan sa gitna ng mga protesta laban sa gobyerno. Kung matatandaan, ang Peru ay nasangkot sa isang pampulitikang krisis mula noong buwan ng Desyembre nang ang kanilang dating Pangulo na si Pedro Castillo ay inaresto matapos tangkaing buwagin ang kanilang Kongreso. Una nang nanawagan si Boluarte na isagawa ang halalan ngayong taon dahil sa mas umiigting na mga protesta sa nasabing bansa. Bombo Sports News. Mga kabombo, update tayo dito sa nagpapatuloy ng mga kaganapan dyan sa National Basketball Association. Yung Boston Celtics ay naitala ang kanilang ika-37 na panalo. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Victor Liantino. Nananatili pa rin sa unang pwesto para sa Eastern Conference ng National Basketball Association ang Boston Celtics matapos silang tambakan ang katunggaling Brooklyn Nets sa score na 139-96 sa katatapos pa lamang laban ngayong araw. Pinangunahan ng 24-year-old small forward na si Jason Tatum ang Celtics at umisura ito ng kabuang 31 points, 9 rebounds at 4 assists. Umalalay naman ang 26 years old shooting guard ng Boston Celtics na si Jaylen Brown at nagpost ito ng 26 points habang si Robert Williams naman III ay nag-ambag rin ng 16 points at 9 rebounds. Pinilit namang buhati ng Brooklyn Nets point guard na si Kyrie Irving ang kanyang kupunan at tumipa ito ng kabuang 24 points at 4 rebounds at 4 assists. Matatandaang tinalo ng Boston Celtics ang Brooklyn Nets sa Game 1 at Game 2 match nito. Muling maghaharap ang dalawang team para sa Game 4 sa darating na Marso 3 taong kasalukuyan. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Top superstar na si Taylor Swift ay nanguna sa 2023 Kids Choice Awards at iba pang mga balita sa entertainment world. Alamin natin sa report ni Bombo Chill Emprido.
That's right mga kabombo ka Star Nation, inanunsyo ng music star na si Beyonce ang kanyang first new tour sa halos 7 taon kasama ang kanyang pinakabagong album na Renaissance na gaganapin sa Europe at North America. Ang Renaissance World Tour ay nagsisimula sa Stockholm sa May 10 hanggang katapusan ng July at magpapatuloy sa Toronto. Inilabas ni Beyonce ang chart-topping at critically acclaimed na Renaissance sa kanyang 7th album na inspired sa Black queer dance music at culture pioneer na runner-up sa Album of the Year Grammy Awards. Samantala, good news mga Swifties dahil nangunguna pa rin ang pop star na si Taylor Swift sa music category Kids' Choice Awards 2023. Nakakuha ng ilang nods para sa 2 kanta ang singer na may title na Anti-Hero at Be Jeweled. Hindi lang yan dahil maging ang kanyang pusa na si Olivia Benson Swift ay nakasama naman para sa favorite pet ng ilang mga celebrity. Super happy naman ang mga fans ng Hollywood singer na talagang nakaabang sa mga album na nire-release ng pop star. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Bombo Chiliprido para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, may kasabihan tayong mga Pilipino na where there is love, there is life. 12 days to go na lang po bago ang araw ng mga puso. At yan ang kalipunan ng mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Palanyaga na lapaw ng galaktik palanyaga pero ang iban sini amat nagamatamat na nagapadulong sa distrito Sangharo kay subong adlaw kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Happy fiesta dira sa mga taga distrito Sangharo ha. Kasi may pinutos ka mo dati. Huwag mo kami kabaliban. Anyway, sa aton sino mga kabombo standby, ari pa linton iya sa Haro PNP sa mga bisita kag sa mga pumuluyo sa distrito Sangharo kay tika fiestahan, may sinadya kita, may mga religious activities kita, so on and so forth. But pagkatapos sina siyempre get together sa mga bagabyan, iban nga kaparintihan halin sa iban sining lugar, no, nagapadulong sa paryente nila or abyan nila or co-worker nila sa distrito Sangharo nga may ara sang handa kag nagaselebrar sang kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. At hindi ginaya madula ang inom. May video kay pa nga dala sa aton sini nga mga kabombo. Ang panugyan sang Haro PNP sa mga kabombo naton, hagan-haganon lang ang pag-inom sang serbesa. Sang makahulubog sining ilimnon, agod nga malikawan taman ang anuman nga sahi sang kinagamo. Yari bala si Bombo Jomar Villa, may follow-up report. Panugyan ini sang Haro PNP sa mga kabombo naton sa pagsaulog sang kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Kay malamot ikong kaisa kung sa sobra nimo ka pangalipay, medyo madamo-damo ang imo sini nga mainom nga makahulubog sini nga ilimnon, may tendency nga hindi mo na makontrol ang imo sini nga kaugalingon. Lakip na kon may salakyan kamo nga dalabaw, hindi gid magmaneho nga nakainom ha. Kay hambal bala sang aton sini nga alkalde ang kutob sang madakpan nga driving under the influence of liquor, kasuhan gid. Sa aton sini karon niya magkabomboyari na si Bombo Jomar Jom sa report ta please come in. Panawagan diri ang Haro PNP nga hagan-haganon ang pag-inom sa makulubog nga limnon, iniman ang kadungan karon sa pag-celebrar naton sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria sa may distrito sa Haro. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Eduardo Siacon Jr., ang Chief of Police ang Haro PNP tisunod saya di man bawal maginom bubutsa mo ang importante dira
ngati ma-regulate no kag ang isa ni sa ila sini karon nga pagapatuman ngati malibot ni ang patrol sa PNP saturation drive sila kag ang ining nagainom bala sa higat sandalan ngati may existing ordinance na ang syudad ngati bawal no kay nakakos ina sang sa lakyat ban ko sa traffic at the same time sa mga nangalabay lang kasi matahap man ng iban. So isa man na sa ginapanawagan niya nga alikawan ang pag-inom sa higat sandalan. At the same time kung pwede sa sulod balay o kung sa sulod ka compound abi sa nga balay ngati paratiway sa nga may madalahig nga iban o kung member abi ang dalagan sa mga salakyan ilabinigit karon sa mga distrito yasang haro. So parte subong aga todo man ang ilang sining pagpatuman no sa sining kalinong kagatawhay police visibility sa may Haro Cathedral kay adra ginahiwat no ang ining Santos nga misa tugtog karon sa gabi didra sila nagapokus pumutsam kalabanan sa mga pumuluyo dira nga nagasulod. At the same time ang pagpatuman nila sa sining inspection nga tika nasulod dira gina-check ang bag kung balati may ara mga naniban o kung sharp object na di makahalit no sa isig ka pareho. Estimated nga mga crowd no nga nagkadto sa may Haro Plaza only 4,000 to 4,500 bubutsam ti sunosiya expect naman na kay siyempre fiesta at the same time siguro ang iban ti nahidlaw man kay duha ka tuig bala no nga naka under kita sa COVID-19 pandemic, limitado ang ulag sa mga tao, di subong ligwa-ligwa ng restriction, nagdamo, no? Kagkarabanan ti ang iban, alin man sa may iban niya kabanuhanan, diri sa may parte, probinsya sang Iloilo. Ti subong dahil na nag-focus, kaya ti karon after sang ilan sa mga deployment dira, mag-saturation drive man sila sa bugos nga barangay, no? Sa may distrito sang Haro, kaya ti ang distrito sa Haro medyo malapad-lapad din siyang area bubutsap no hindi nga madali-dali tatapan sang otoridad ti ang lakip di sa panugyan nga ti mag-cooperate ang bumuloy at the same time ti mga barangay official man pati monitor man no sa ila sining mga barangay agon nga kung ano man na mga aksidente mapalapot kilayon sa otoridad kag maaktuhan sang Haro PNP bumbagsak nagkapangayon sa operasyon sa mga pumuluyo at kapay pa nga mangin matawhay lang no ang pagselebrar sa sining kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Ang assessment Manila sa Pisteras by the way ti man sa mga related abi no nga mga insidente nga connect sa sining kapistahan ang usually kati ginapablatter dra sa may police station ang iban ti mga hinubog at ginareklamo sa pihak balay ang iban ti mismo pamilya Manila ang nagareklamo dra sa may Haro PNP station ti ang gina-expect sa otoridad nga ti mangimatawhay lang ang pagselebrar sa sining kapistahan sa may distrito karon niya sang Haro, Bobocham. Ipabati tabla si Police Captain Eduardo Chacon sa may tribute diri karon sa Bobo Radio. Sa Subong sir, wala pa ko sa Mandabat ang mga reports. Check ko kung naging man ang aton ng Subong ang sitwasyon. But then, tama kadamos ang tao. Kada report, kada habusang report sa akong issue, wala na ganun sa 4,000. Dala lang sa may plaza ang nagasuling ba para sa simbahan. So, medyo madamo-damo ang tao sa buong pwede ginagani like sang pagsilidar mo natin sang ginagyang man nagdamo man ang tao. So, unexpected mo namon sa nga mag-block ang mga devotee diri sa Haro area sir. Okay. Ang 4,000 yun sir na mention mo, ano oras ini sir or mas damo pagid sige pagid ni? Ina nga mga figure sir, halin na ka ang kumbaga nag-reduce nagasaka sa every time na may mag-start ang misa sa cathedral. So, limited yung 4,000? Yes sir, 4,000 to 4,500. Okay. Open naman mo. Sir, by the way, imo na lang siguro sir nga panawagan abi sa mga pumuluyo kay ti siguro ng iban ti basta kung pista may inom-inom gid ni karon Captain Chacon sir, ti imo na lang panugyan. Yes sir. Ang mapanugyan ko lang especially diri sa
sa distrito namo sa Haro nga i-celebrar ta ang matituod nga essence ang kapistahan sang aton nga Senyora de la Candelaria. Kung mag-inom-inom man kita, i-kontrolon ta, hindi kita magpatama. Kundo balaan naton nga doon tamaan, hindi na kita mag-resort pa sa ginamo kay again yung bago kami dari sa Haro Police Station is prepared kung ano man ang mga eventualities nga matabo. Anong matabo ni Ma'am balik karon sir tapos nyo adabi sa Haro tapos simba malibot pag ka mo sa mga kabaranggayan karon? Yes sir, masaturate kami. Every day na sir, every night, saturate kami. Okay. Ate sige. Saturation drive kami sir. Oo. Yang ibandaan sa kilid dalan pagid karon sir, ti ang iba sa iban matahap bala maglabay. Kilid dalan kay no. Muna sir ganyan kay may existing kita nga local ordinance regarding sa prohibition sa pag-inom sa kilid ng dalan. So implementar natin na karon sir. Through our saturation drives. Inom sila sulod balay la sir? Yes, sulod balay, sulod compound. Mas maayo gid. Ate sige with that information by the way ikaw sir Captain Sakon kasi mbaka na sir. Akong subong is more ako na sa security. Okay. Focus ako na pero ang persimba pwede na karon or si Police Captain siya kung focus na sana ibubotams kay tiyan mo ng tasking sa police mo nga unahon anay ang concern sa mga pumuluyo bago ang ilasin nga concern nga mention niya to masimbaman sa kuno karon Aha. Tianong plastada subong sa area sa distrito sa Haro, Bombo Jomar? Amo ganit as of 10 p.m. Subong babutsam kung maobserbahan naton kay nawagid ang sitwasyon. At sige gyapon ang inabutan mo to ganun minsan ni Sir Siakon nga 4,000 to 500 nga tiyan mo na kadamo bilang nagakadto ibang talento sa may probinsya sa Iloilo nga padulong dire ang concern na ni ang mga traffic kay ang mga salakyan ginapark na sikat sa dalan kating iban hindi man makapark sa may tubang sa katedral so muna ang kon maobserbahan naton ang halos kalabanan ang traffic station kay subong hapon expect ni kay masira ang palibot sa Haro Plaza bangod sa sining solemn procession kapag ati gayunon karon sa hapon puputsam. Ano oras? Karon sa hapon. Check tala kung ano gid ang exact nga oras kay puputsam. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Master Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang report. Nahibalawaan kabay pang makahangop kag subong man magsunod sa apilar sang kapulisan ng aton siniiyang mga kabombo nga nagaselebrar karon sa kapiestahan sa ila siniiyang barangay ang nasakupan sa distrito sang Haro kon mahimo sa sulod lang sang panimalay sa sulod sang compound or within the premises lang sang inyo siniiyang balay kamo mag-inom-inom. Now, pangita ka muna sa lugar nga manami imnan, dalom sang sarisa, abis, dalom sang paho. Parang matawhay kag padayon ng inyo siniiyang pag-celebrar, kinasadyaman sa kapistahan ni Nuestra Senyora de la Candelaria. Ginapahanumduman sa aton sa mga kapulisan nga mayara kita sa existing ordinance may kantanan karon sa pagdumili sang pagkonsumo sa makulubong ilimnon sa kilid iya sang dalan nga daan karon mayara kita sa patigayonon sining religious procession kag mayara sang traffic adjustment man nga patigayonon ang Public Safety Transportation Management Office gani may mga may mga adjustment sa ruta sa mga salakyan sa aton sa mga kabumong kung sa ding ina-expectar nga medyo magapugok ang dalagan sang trapiko. Ang road closure dira iya sa may hatubang sang Haro Plaza, hatubang sang Haro Metropolitan Cathedral ang ginpatigayon.
as early as 7 o'clock kagina sa agaw or alas 6. But ang pag-adjust sa dalagan sa trapiko kon ruta now sa mga salakyan ang closure pati gayunon karon now last 4 sa hapon. Sandigman ini sa impormasyon nga nakuha naton sa Public Safety Transportation Management Office kay Mr. Jack Kunlo. So kabay pa no kung magpadulong kamo may piyesta may kantuan kamo iyang nga balay sa distrito sang Haro mamiesta kamo no at siguro kagina ang mga kabombo naton kagina pa to nakaabot ang iban sini busog na guro nagabro video kinaniga pa tunaw antes mag pulo priming ang iban sini nagapadulong pa lang iya pero hingagaw kamo nga hindi na kamo maipit pa sa pagpugok sa dalagan sa trapiko later on. Sa aton sini nga pagparumbalik ka banwa check naman nato ng linya ni Bombo Lindsay Bade may kantanan sa sining kaso sang foot and mouth disease sa probinsya sa Iloilo. Sa isa gid lamang iya kasimana 450 gid ring nagdugang. Amo ini ka madasig maglaton ang FMD o ko na foot and mouth disease. Foot and mouth disease sa aton sini nga mga kabumbo. Balikan nato ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdumoras. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa Ilo Philippines Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa taknang alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombo na isaud to check naton this time si Bombo Lindsay Bade. Kaso sang hand, foot and mouth disease sa probinsya sang Iloilo nadugangan pa sang 450 sa sulod lamang sang isa ka semana. Ini nga balatian ang masami ginaigo sini mga kabataan. Sa aton sini makamumo paano ini mahalungan or malikawan standby kamo kay hibaloon naton ini kaupod sa kay Bombo Lindsay Bade. Nagikan sa Provincial Capitol, Bombo Lins, standby sa report. Please go ahead. Nadugangan pa Bombo Cham sa 450 ka kaso sa hand, foot and mouth disease ang probinsya sang Iloilo sa sulod lang yan sang isa ka semana. Sa data sang Iloilo Provincial Health Office nagapakita dari Bombo Cham na naglabot na ya sa 674 ang total cases
sang nasambit nga balatian humalin ini sang January 1 tubtob January 28, 2023. Kung ipaanggid naton sang 2022 nga data sang Provincial Health Office, nagapabilin lang yung bombotsam sa duha lang gid no ka kaso ang na-record sa nasambit nga period. Sa pagpakigangot naton kay Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sang Provincial Health Office, ginpahayag niya nga tigulpyada ang ining gulpyada lang gid nga pagsaka sang kaso sa hand, foot and mouth disease. Ang bangod di sa pag-resume sa face-to-face classes, pagbukas man sa mga play centers no, sa mga mall, sa diin amuni nga ang mga lugar nga ti madasig malatnan sang balatian ang ining mga kabataan. Gani suno kay Dr. Quinion, kung may hilanat o kung blisters or ining bitog-bitog bala ang bata sa iyang lawas, hindi na iniya pagpasudlon pa sa eskwelahan, bangod nga ti makakalalaton ini katama ang ining hand, foot and mouth disease. Ila sa mga signs and symptoms sang siningbalatian bombotsama, hilanat, sore throat, pagtubo sang blister sa dila, sa gums, sa sulod sang sa cheeks, red rash, kag pagkadula sang gana sa pagkaon. Ang top 10 nga mga banwa nga may pinakamataas na kaso sa hand, foot and mouth disease subong 2023 sa probinsya sang Iloilo, amo ang Santa Barbara nga may 90 cases, ang Barotac Viejo may 48, Alimudjan 43, Badyangan 43, Kalinog 39, as well as Leon, Pototan may 37, San Dionisio may 33, Bingawan 32, kag Pavia may 31 cases sang hand, foot and mouth disease. Karibala aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Maria Socorro Quinion. Isa man sa aton nga ginalantaw nga nagasaka ang kaso sang hand, foot and mouth disease, no? 674 na kakaso halin sa January 1 hasta January 28 of 2023. Ang may pinakadamo kaso nga na-report ang Santa Barbara with 90, followed by Barotac Viejo with 48, Alimudian with 43, Badyangan with 42, number 5 Kalinog together with Leon 39, and then Pototan 37, San Dionisio 33, Bingawan 32, Pavia 31. Amo na ang aton nga mga top 10 nga mga kaso sang hand, foot and mouth disease. So, pero 30 na katanan nga mga munisipyo naton nga may ara nga kaso sang hand, foot and mouth disease. So, ang hand, foot and mouth disease, this is a very highly contagious, meaning makalalaton nga nga masakit, no, caused by Coxsackie virus, no, kag ini pwede ma-transmit o kung makpalaton sa isa ka bata sa isa man ka bata, no, sa pamaagi sa paghikap sa mga objects nga ginahampangan, no, or nagholding hands, or nag-share sang mga utensils, nag-share sang mga baso, no, gani kun ang dasig ni maglalapta muni nga nag-increase gid ang cases because nag-abri ng aton nga mga eskwelahan, ang aton nga mga daycare centers, kag even sa mga aton nga mga mall, no, may mga ara dira nga mga halampangan, no, nga sang mga child's place sa mga para sa mga kabataan. Gani pahanumdum lang kag pangabay sa atanan nga mga ginikanan nga kun ang aton mga bata may ara gani hilanat, kag dason may mga blisters o kun may mga bitog-bitog sa mga kamot, no, sa hands and then sa arms, no, sa dapa-dapa, no, kag pwede nga ara sa ilong, no, kay tungod nga kun i-touch ni isang bata ang iya ilong kag baba, ang virus magasaylo sinada sa mga area nga na kag pwede nga mag blisters na naman ang ilang mga mag-mouth sores. So kani kung may hilanat kag may mga signs and symptoms of hand, foot and mouth disease, pangabay nga hindi lang anay pagpaeskwelahon ang bata mentras tanto nga may hilanat kag wala nagpali ang mga pilas, ang iya nga mga blisters.
kay para malikawan nga makalaton man sa iban nga mga kabataan kag frequently hand washing ang ilang nga mga kamot kag kun i-disinfect ang mga surfaces nga frequently touched, ang mga mahalampangan nila i-disinfect man para hindi man mahampangan kag matandog sang iban. Ang mga aton nga mga doorknobs, no, kundiin mga surfaces nga pwede permi nila ginatandog or pwede matandugan, i-disinfect lang every time. So madamo gid nga salamat. Bombotcham, si Dr. Maria Socorro Piñon, ang head ng Iloilo Provincial Health Office. So sa sininga mga tinion, labing importante gid ang paghugas ang kamot, especially sa mga kabataan, like for example, no, kung amo na gani, kung nagagahampang man sila sa ilang mga toys, dapat nga disinfect man ina ginatinloan agod nga malikawan ang ining hand, foot and mouth disease kag very contagious man. So no gani kay Dr. Piñon makalalaton ini katama ang ining balatian rason nga ti sa subong nga mga tilion naglabot niya sa masobra 600 ang na-record nga hand, foot and mouth disease cases diri sa may bahin sa probinsya sang Iloilo kung ikumpara sa nagligad na tuig nga may ara lang gid lamang sang duha ka kaso. Bombotcham. All right. Ini si Bombo Lindsay, ermitanyo bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Deriwavit si Bombo Lindsay Bade, ang latest sa hand, foot, and mouth disease. Nga naglabot na sa 600 sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kalabanan sa nagaka-infect sini mga kabataan. Pinaagi karon iya sa mga mahigko sini nga bagay. Ti kung kabataan nga daan, masami kung ano mapulot nila. Out of curiosity, ginabutang nila sa ila sining baba. Or kung why man sila may mapulot, ang mga kabataan, hilabi pa ining mga nagaumpisa bala kamang-kamang. Ang ila sining nga ginahimo iya, agod nga mobilize nila ila sining nga lawas, ang ila nga tuhod, ila nga tiil, kag ang ila sining nga kamot bisan di pa sila makatindog. Ang salog naton, hindi pa na naton mapasigurugin iyang 100% matidlo ina, no? Bisan i-disinfect mo pa ina or masami mo ina ang gina-disinfect kay ginatapakan sa aton sini iyang tiil, aton sini nga tsinelas, aton sini nga sapatos sa kundiin kita naghalin, damo sang higko dira nga nagatiner, no? Nga hindi makita sa aton sini iyang duha ka mata, no? Amo ining mga kausa nga nagakaangkon sa hand, foot and mouth disease ang mga kabataan. Lakip na sa sining bakterya. Ining bakterya banwa, amo ini siyang Coxsackie virus A16. Most common ini siya nga nagatugas ang hand, foot and mouth disease diri iya sa aton. Ang Coxsackie virus A6 ang makakos man sang HFMD kag ang simptomas severe inya kun grabe. Gani nagakadapat nga may ara kita iya sang regular disinfection sa mga surfaces sa aton sini nga lugar or sa aton sini nga balay kun may ara kita sang bata, no? Nagaedad abi from 1 to 15 years old or 1 to 10 years old. Kay amo sinang masami mo, masami makahikap gani sa kundiin dira iyang lugar sa aton sini nga panimalay. Dayon sina nila butang sa ila sini nga babang ila sini makamot or bangod sa tuman ini ka makalalaton, madasig ini iya nga malaton sa iban sini iya nga kabataan. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, tinagakadapat nga pasiguraduhon tang aton sini makbataan protektado man no, pinagi sa paghugas sang kamot. Kag sa nasilingan ni Dr. Kinyon, siling niya kung ang inyo sini makbataan mayara sang ginamatsyag just like ubo or hilanat or may mga makita ikaw ba nga do ang tawag ko sina Bumbo Chris do lupok-lupok sa iya sini nga palad, sa iya sini nga dapa-dapa sa dila niya
tiyan mo na ina ang hand, foot and mouth disease. Sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Ti gilayon ini iyang dalon sa pinakamalapit sini nga health center or ospital para nga mahatagan sa nagakigo sini nga treatment ang bata nga nagasufler sa nga HFMD. Sa aton sini nga mga kabumbo, ining HFMD hindi iniya sarang for example, abi ang sapat malaton sa aton, di na pwede, pero ang tawo sarang iya makalaton sa sapat. Sa aton sini matag palamati, di ini posible magluwas sa mga wala iya regular or hindi regular ang pag-disinfect ng mga surfaces sa inyo sini nga puluyan. Ti sarang man ini nila makuha sa eskwelahan, sarang man ini nga makuha sa mahigko sini iyang tubig. Mayara man iya nga pwede ini makalaton sa imo, pinaagi karon iya sa mga pool bala ni. Pati kung isa, mga bataan mahilig magpaligo sa pool, maglangoy-langoy sa pool, ti way kakbalo ang isa to kabata gali, amat-amat na sini iya nga nagamanifest ang hand, foot, and mouth disease. So galing, way laman talupangdan sa iya ginikanan, naligo to sa pool, ti ko ng bata mo naligo man dito, ti laban-laban gid sini nga malatnan. Paano mag-spread? Paano maglapta ang hand, foot, and mouth disease? Person-to-person contact, respiratory droplets containing virus particles sang infected sini iya nga tawo, pinaagi abi sa pag-ubo, pinaagi sa pagpangatsi, or even sa bisan nagaistoryanay lang nga nagsikan ikaw sa nga laway ang contact with contaminated surfaces or and objects, ang mga halampangan abi sa nga kabataan, so on and so forth. Ti amuning rason kung nga madasig iya nga maglaton ang hand, foot, and mouth disease sa aton sinikaron nga mga kabumbo. Di kabay pa nga mangin na responsable man kita, paano naton ini malikawan ang eksakto sini nga paghugas sang kamot sa aton sini mga kabataan. Labing importante ini. Suno pagani iya sa Department of Health, at least 20 seconds ang paghugas sang imo sini nga kamot kag maggamit gid sang habon. Ining mga antibacterial soap manami gid ini kag sarang gid ini nga makahatag proteksyon sa inyo sini iya nga mga bataan, pati ang mga tudlo, mga kuko, mga singi-singian sa nga kamot sa nga bata nga kung sa diin dira posible magapanago ang bakterya, ti nagakadapat nga malimpyuhan gid ina kag maggamit sang habon. Mas maayo pa gid kung magagamit gilayon pagkatapos ang paghugas, pamalhon ang kamot, ini gani pahiran kag gilayon nga magagamit sang disinfectant or rubbing alcohol. Kaga ining hand, foot, and mouth disease, usually mas makalalaton ini siya banwa during sa una sininiya nga simana nga kung sa diin nagbatsyag ining isa katawo or isa kabata abe nga mayara karon sa nga hand, foot, and mouth disease. Oras sa Bomboradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Pagbalikta ang city government or ang city council magapangayo sa bulig sa kay Presidenta Bongbong Marcos para iya sa mga nasunugan sa distrito sa Molo. Duha ka barangay ini mo. Kag lapit 300 ang mga nagkalasunugan dira sa may barangay West Habog-Habog sa distrito iya sang Molo, Subongman, San Juan, Molo. Balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom ang oras. Dalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill,
registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang Dad sa takna sining nga launa balik diri sa pagpangalagad sa nga bombohan ay sa udto. Standby kay patpaton manaton diri sa pagpalayag sa nga aton sini karon iya nga palatuntunan ang pag-relieve sa nga tanan sini iya nga mga chief of police sa nga police station diri sa syudad sa nga Iloilo. Ang ginbulo sa ilalon sa mga kapitan kag isa ka lieutenant colonel kilalahon ta ang bag-o karon nga magapungko as OIC chief of police sang tagsa ka police station diri sa syudad sa Iloilo. Check ko na si Bombo Angel Tan kay ang City Council luyag magpalabot sa nga concern sa aton sini nga presidente agod nga matagan sa nagakigo sining tulupangod ang problema sa sang mga biktima sang sunog sa may barangay West Habog-Habog kag San Juan Molo sang tinalikdan lamang sini nga mga inadlaw. Tituman kalapad ang nasambit sini nga sunog kag majority daw halos tanan gani iya ang mga kabalayan ang totally burned gid. Sa karon may pipila pagitag ka mga kabombo, mga pumuluyo sang West Habog-Habog kag San Juan Molo ang nagapabilin sa gyapon sa mga evacuation area. Di mga evacuation area or evacuation center rather, ang ginagamit amo man ang mga eskwelahan, hulot klasihan. Last time to may ara pangadaan sang ginatawag sining survey bala sang social weather station sa aton sini makabumong ako sa diin ginakulang ang mga hulot ta klasihan diri iya sa pungsod na Pilipinas. Tingiban sini ginagamit as evacuation center. Nakita man guro nga concern ini sang City Council rason nga tiluyag nila ipalabot ining concern sa talatapan mismo sang aton sini nga presidente. Si Bombo Chari sumagpaor, si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report na please come in. Mga sang bulig ang Iloilo City Council sa opisina ni President Ferdinand Marcos Jr. para sa mga biktima sang sunog sa may distrito sang Molo. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Eli Istante, iyaging pahayag na dapat mahatagan sa nga pagpasiguro ang mga nabiktima sang sunog nga may yara sila sang ilistaran pagkatapos sang dako nga sunog nga nag-ubos gid sa ila nga mga puluyan. Suno kay Istante nga proponent sang resolusyon, hindi man pwede nga magtiner na lang sila sa mga eskwelahan sang madugay gid. Mas maayo nga mahatagan sila sang area nga makabalik sila sa ila nga pagpangabuhi gid Bombo Champ. Ang resolusyon sang konsehal na upod diri ang pagpangayo sang bulig agud mas mapadasig na mahitso ang lupa nga iya ka private individual nga baklon sang city government kag amuman ang pagpangita sang solusyon sa mangin temporaryo nga ilistaran sa mga pumuluyo kung magbalik na ang operasyon sa mga eskwelahan nga nangin evacuation sa center nila sa Subong at Tion. Suno ka Istante mas maayo kung may kasiguraduhan nga mahatag sa mga pumuluyo nga may balikan sila kaga if ma-secure na ang lupa nga ginatindugan sang iglang mga panimalay sadto. Dugang pa sang natungdan, mas maayo nga makahimo sang tikang ang City Council nga makabulig sa mga nabiktima sang sunog. Yari aton pamatian ang nanging pahayag ni Councilor Eling Istante sang aton ma-interview. Belati ang muna tatin tuyo nga ipalabot naman sa presidente
dapat mabuligan ang ining na sunugan naton yung mga kuturan diri sa may saluan kag sa West Habugabog kay ti una bes ang for their relocation. Kay una bes ang inang namitan nga lugar na pinagyanin asang pribado. Diba si hindi na sila kabalik, no? But ang city government nagahimo man sang plano nga baklo na lang inang duta da, no? Para nga posible butangan guro sang a sort of a tenement, siguro mga 5 stories, para nga dira na gid lang sila mabutang. But for the meantime, pwede emerensya, kinanglan untang intervention man, no? Isang presidente kag makahatag sang bulig gilayon assistance man para sa 298 ka mga pamilya masubong ara sa Baluarte Elementary School. Ginhatagan taman sang kopya ang aton congressman sa Lone District, si Kong Jam. At the same time, ang Uswag Party List representative kay Jojo Ang para makahimo man intervention nila nanungod sa sining mga problema. In fact, si Kong Jam daw naghatag naman sa initial mga bulig, no? Pero ay naton may baluan kung tubsan o sila dira sa Baluarte Elementary School ag sa Sanuan Elementary School nga magtiner kay ti iban wala mo inisla tanan mga informal settlers at the same time pigado, no? Not necessarily nga makabakal gilayon sila sa ila mga kinanglanon sa ila pagpatindog sang balay. Kaya mo ina nagapang-alang-alang pa ni sila subong kung bala makabalik sila, no? So at least we have done our part sa City Council through sa amon nagimo kami sang effort nga mapalabutan mismo sa pinakataas ng opisyal sang pungsod Pilipinas. A resolution urgently appealing to His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr. for assistance for the relocation of 299 families affected in the January 28, 2023 fire that razed a large area of Barangay Sanuan and West Habogabog District of Molo, Iloilo City. Urgent kita nga makabulig, no? In terms of the relocation sang sining mga pamilya or dira na lang gid lang sila permanente kung mapangitaan paagi nga mabakal ang duta kung magpasugot ang tagiya. Bali, Councilor, ang ginapangayo sang resolution nga ni is ang regarding sa duta nga pribado. Amo ni siya, Councilor? Yes, isa ina sa mga tinutuyo, although the resolution does not speak for that, no? Pero isa ini sa mga tinutuyo nga buligan sila for the relocation. So, bottom balon, kung hindi naton dira sila pag-plastar, nangitaan sila papagi kung hindi sila i-relocate. Bali, Councilor, ang resolution ni naga-istorya man ini bala regarding sa ti mangin lugar sa mga biktima sa sunog, knowing nga ti eskwelahan bala, Councilor, ikaw man mismo naghambal nga ti do wala balaan kung until sano sila da. Ti ang relocation nga ni Councilor nga ginatumod di mo para kung temporaryo lang? Ang relocation, tumod, it will depend on the city government to identify an area if ever nga they would be relocated, no? Kahit daw nagapangita manong syudad subong sang dutay at same time damo mga sort of building nga ginapatindog subong, no? So galing ka considering nga tidugay-dugay pa na matapos, no? So they need immediate assistance for relocation or ang makabigla naton nga hindi na sila mang duwa-duwa kung may ara sa nakigo nga pronouncement nga ibalik sila. So kung ibalik sila, then ang city government maningwa nga baklo ng area kung magsugot ang tagiya para nga at least permanent na sila, no? Kaya di dira informal settler sila mo. And at the same time, maplanuhan ang area.
nga may access if ever sa mga salakyan wala like mga fire trucks no. Atong area hindi mo gid masulod no. Ang area sa to hindi mo gid masulod. So ina ang planuhon ang area nga na para kung any untowards incidents like fire, makaresponder giliyon ka masulod mismo ang area sa mga fire trucks. Bombo Champ, na batian sang aton mga kabombo si Councilor Eli Estante. Amo nang isa sa mga i-take into consideration pananglitan nga ti matagan abisang kay gayunan nga makabuligin man ang national government through the office of President Bongbong Marcos, no? Or kung ano man ang mga medios posibles nga malikawanan ni naton ining mga tight areas bala sa kabarangayan Bombo Angel, no? Nga ti ako on taman kag sa indi ining mga trahedya ni way taman ni ginapangayo but nagakadapat nga preparahan ta ini, no? Sa mga kabarangayan bala nga isa na gid lang ka footwalk ang sarang maagyan kung magsugat anay ang duwa ka tawo sini nagatakilid para lamang makaigo. Ti kung may mga emerhensya katulad iya sang sunog, maburubudlayan man nga makapenetrate ang aton sini nga mga firefighters, ang aton sini iya nga mga miyembro sa Bureau of Fire Protection. So isa man ina sa mga consideration kag sa madumduman ko pa daw nagliligad sini iya nga mga tinuig na, no, atong nagluntad man iya ang dako nga sunog sa area man sang city proper. Madamo na sa mga sunog sini nagluluntad nga dalagko nga ti naglabot sa punto nga dapat mayara sang fire brigade sa barangay, may amo sini sa barangay, may mga damo lang, may mga fire hydrant, may mga amo sini amo sadto nga plano ugaling ang makadilismaya lang kay lunsay lang adto tanan iya nagtupa sa plano Bombo Angel. Kung may nag-execute gid man, kung may nagpatuman gid man, well and good. But in reality, do pipila man lang kabilog kag kalabanan sini iya nga wala sa mga kasubong sina nga mga practices or mambal naton abi waay Manila iya gin take seriously ang nasambit sini karon nga panugyan sa Bureau of Fire Protection sa ngaton sini iya nga mga opisyal sang gobyerno. Ti ang mangin resulta sini is mangin malala gid lamang iya ang sitwasyon pananglitan nga mayara sang kasunog. Tiyamakon mo from West Habog-Habog mulo naglatom pa iya sa San Juan na mulo. Ti ginahatagan taman iya sang akredito ang mga katapo sa Bureau of Fire Protection nga naka-respond sila kag in a way tinapunggan nila nga hindi na maggalapta pagid sa iban siniya nga mga kabarangayan or panimalay. Apisar nga madamo-damo ang nalamon sang sunog pero ti natingwaan man sang Bureau of Fire Protection nga mapauntat ini. Kay kung sunog na iya pag-istoryahan naton iya Bombo Angel, hindi mo man siya dali mapunggan mo, kutob na iya sang kutob iya sang magyan sini Banwati. Sarang iya nga sunugon yung gini. Aram lang tawa bala. Sa aton sini makabombo ang drone shot courtesy of the city government of Iloilo. Tiyamakon mo sina. Kung lang tawon mo lang siling mo dumatulog gidi ang luha mo pero ti amo na ang epekto sang sunog. Halit nga tugas sang sunog. Kag sa mga pumuluyo man ni nagakadapat gid iya nga magdubli halong kita or triple halong kita. Hilabi pa sa mga lugar nga kun sa diin nagainikit-ikit ang puluyan made of light materials. Maghalong gid kita, hindi naton pag-abusaran. Isa man iya gani sa tinutuyo sa kampanya bala sang More Electric and Power Corporation nga madula na ining illegal connection. Kay ang illegal connection amo ining nagapanguna nga rason nga nagaluntad ang sunog Bombo Angel.
Exactly, Bombo Cham, kag at the same time ti ang na-open up man nga ang ining isa sa mga dapat pagahimuon if ever nga ti mahitso na ang relocation site sa mga nabiktima sa sunog nga ti butangan sa mga fire hydrants para sa mga bumbero in kaso gid man di Bombo Cham intervention na lang gid nga magluntad ang sunog, and at the same time ti madamo na gid man kung tani isang nagahambal sa mga areas diri sa syudad ng Iloilo nga butangan sang fire hydrants ang pila ka mga area diri at ng Bombo Cham ti wala kita sa may makita, and at the same time ang tuod din ang hambal Bombo Cham kasi ang bagay nila May ara kita sang fire hydrant diri sa syudad sang Iloilo. Apang ang nakita ko lamang iya nga do naga-function, amo iya ang sa distrito sang Lapas. Nga nakahambala ko nga amo lang na nakita ko nga naga-function. Kay every time nga may sunog, pagkatapos ang sunog, Bombo Angel, ang tanan sini iya nga mga fire trucks sa distrito sang Haro, sa tubang sang Lapas, distrito sa Lapas rather, sa tubang sang Lapas Police Station, dira ina sila nagalinya agod nga makatughong liwat sang tubig. May mga fire hydrants kita diri sa syudad. Ugaling, unfortunately, ang kalabanan sini wala naga-function. Ti dapat hatagan man ini sang aton iya nga lokal nga gobyerno sa nagakaigo sini nga pagtamod kay hindi naton mapaktan. Ti for example, ang sunog abi, way taman na pangayo, pahilayo lang, example lang ini, dito sa may distrito sa Arevalo. Ti mawan-an abi iakron sang tubig ang aton sini iya nga fire truck, mapalapas pa siya ya, para nga makatughong lamang. Do mo sinabala? May fire hydrants kita may ara na. Dugangan ta ini, kag pasiguraduhon ta nga ang aton sini mga fire hydrants ang naga-function man, Bombo Angel. Exactly, Bombo Cham, and at the same time ang iniman bala ang lihok nga ti mas maayo kung tani nga intervention bala nga just like ti ang kung may mga gasaksak bala nga mga appliances bala Bombo Cham sa mga panimalay before nga maghalin ti gabuton gid anay Bombo Cham kag atong hambal mo kay na nga kadako gid sang nangin epekto sa mga pumuluyo sa sining nga tabo ang sunog kaya bagay sa mga katigulangan natin Bombo Cham kat mas maayo na lang makawatan ka kaysa masunugan ka Bombo Cham. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniiya nga follow-up report. So, muna, hindi lamang kita kung tani iya magdangat sa plano, amuning tuyo ko, amo sining plano ko, amo sining musadto, no? Nagakadapat nga i-materialize din na kanami isang plano sa aton sinimo opisyales. Ang kulang lamang iya ang implementasyon, ma-materialize ining mga plano. Oh? Kay kung matuman ini, ma-materialize ini, madamo sa aton siniya nga mga kabumbo ang makapulos. Kag madamo nga pamalay, propidad ang aton sini nga masalbar. So sa liwat, nagalaom kita nga mahatagan sa nagakigong ag tulupangod, kag kung ano man iya mga plano sa aton siniya nga mga opisyales, may tupa. 24 minutos nakaligad sa takna sininga launa. Nagapadayon subong. Subong adlaw kapiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria man. Subong man ang Championship Day Bombo Omel sang 7 Cocks Derby. Dira iya sa may Haro Coliseum. Sa aton sinimatag palamati. Now, sa nagligad to nakamentsionar ko nga magalabot sa 7.5 million pesos ang premyo sang Candelaria Derby. Ang gibansagan nga Candelaria Derby kiti ang championship sini ginahiwat kada fiesta sang Haro. Ang 4 million to 7.5 million pesos nga premyo ginabanta-banta ina siya sandig iya sa mga numero or kadamuon sang entries nga maga pasakop
sa aton sini nga mga kabombo. Ti subong aton nahibaluan sa digman sa latest nga mga information nga aton sini nabaton from our source direktamente dito sa may Haro Coliseum nga ang kabukusan sini nga premyo nagadangat sa 5.1 million pesos. 5.1 million pesos. Sa 5.1 million pesos, to be exact, 5,160,000 pesos ang premyo sa aton sin mga kabombo. No? May ara inisang breakdown. By the way, 139 sultadas subong. No, mag 139 siguro hasta alas 10 cross gabi ni. No? Pero depende na kay kung wala man bearing abi, tinuway naman na sila naga-fight. But areo ang breakdown sa premyo, prizes sa Candelaria 2023 Derby. Ang champion, ang iya sini nga batunon, 3,160,000. Ang combo amo sini. Maghambal ka nga combo, may aras ang first combo nga 1, 2, 3, 4. Anong butsilingon sa 1, 2, 3, 4? Butsilingon, ang imo sini nga first fight, hasta iya sa fourth fight, sa elimination na kumplito mo ina naka-straight 4 ikaw. Kung may straight 4 ikaw nga puntos sa aton sini makabombo, sigurado na iya on the bag na ang first combo mo nga 200,000 pesos. Second combo, na pierdebi ang first fight nimo sa elimination round. Pero naka-straight ikaw 3. Tubtob sa fifth nimo iya nga fight sa aton sini makabombo. Silingon, second combo, 2, 3, 4, 5. Sa aton sini matagpalamati, another 200,000 ikaw. So on and so forth, basta may ara ikaw sang straight 4 points. May ara ikaw sang batonon nga 200,000 pesos. Wala ikaw abi na ka-straight. No? Pero 6 points ikaw out of 7. Silingon, anom sini nimo ka manok nagdaog. No, sa 7 nimo nga ginbulang kay 7 cocks ini, ang any 6 points magabaton sang 500,000 pesos. 500,000 pesos. Sa any 5 points naman, no? Any 5 points magabaton ini iya sang 700,000 pesos. Ti mamangkot ikaw abi bombotsam kon for example may 80 ka entries. Sa 80 ka entries napulo sini ang nakakuha sang first combo, may napulo man nga nakakuha sang second combo, third combo, so on and so forth. Kung pila ang premyo, for example, first combo, ang nakakuha sang first combo, pulo ka entry, tungaon ni nila ang 200,000. Amo man ang sa nakakuha sang second combo, third and fourth combo, tungaon na nila sa aton sini nga mga tagpalamati. Now, sa any 6 points iya, kung matapos na ang binulangay, isipon adira kung sino ang nakakuha sang 6 ka puntos. So sa 6 ka puntos, tulungaon adto nila ang naparti ni Sherman iya nga premyo nga 500,000. Amo man sa any 5 points. Sa aton sini makabombo nga 700,000 pesos tulungaon ina nila. Now, kung isa lang biya mag-champion, ti ang iya sini iya nga batunon banwa ti 3. Ang batunon yung sini overall kung solo champion sa ti 5,160,000. Pero kung duha sila ti tungaon ini nila banwa. Amo na ang premyoanay karon sa Candelaria 2023 7 cocks derby. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Ti sinuayhan ang magadala pauli, no? Sang prestigiyoso nga title kag bugal kag subong mandungog nga malampuwasan
ang tuman iya ka mabudlay kag talaklaron nga sahi isang event sa game foul industry ining Candelaria Derby. Ti ginabansagan man inisang mga breeders sa nagkalain-lain sini nga bahin sang kalibutan nga amo ining Olympics man iya mo kung baga pa iya sa tawag si gani kung baga pa sa mga sporting events bala amo ning Olympics greatest show on earth man ini. Ti may mga pipila pagid sa mga nagasunod sini nga mga big events katulad naging lamang sa World Slasher Cup 2023, may mga pit master pa, so on and so forth. Pero sa aton sini mga kabombo, kung ang mga breeders pa ya maghambal ang kag pinakakidol kag talaklaron gid iya nga intrahan sing isa ka breeder, no, kag dabo ang nagasaludar pananglitan nga mag-champion o kung makascore ka di Mayo, amo iya ang Candelaria Derby. 32 minutos na kaligad sa takna nga launa. Pagbalik nato na Banwa, sanday sinobala ang ginpangbulos nga magapanguna sa nagkalain sining police station diri sa syudad sa Iloilo. Kasunod man sang mando ni Police Colonel Joristi Coronica, ginpang-relieve niya mga Chief of Police. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang pagpain o pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga... 5 minutos na nakaligad sa takna nga law na balik sa pagpangalagad sa nga bombo anay sa udto sa gyapon ka po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kaya Bombo Charizo Magpao. Kilalahon naton ang mga bag-o nga OIC Chief of Police sang nagkalain-lain sini nga police station diri sa syudad sa Iloilo kay ang latest information diri Banwa gin-overhaul ni Police Colonel Joristi Coronica ang tanan sini nga mga police station. Ginuna ang mga Chief of Police. Sino ang mga pamuno na karon sa police station number 1? Anong matabo sa kay Police Major Sheila May Acanto Sangrines
number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. Hibalo naton sa report kaupod sa kay Bombo Chari Sumagpao. Bombo Chari sa report, please come in. Opisyal na Bombo Champ no ginpang relieve ginpang kakas sa pwesto nila kaga ginpang islan ining tanan-tanan nga mga station commanders sang Iloilo City Police Office humalin sa Police Station 1 dangat sa Police Station 6 gid. So anom ni sila tanan Bombo Champ no kung sa diin una gid si Police Major Sheila May Sangrines sang Iloilo City Police Station 1 o kung sang city proper amo ang gin-relieve kaga gin-reassign subong bilang full-time na public information officer sang Iloilo City Police Office. Si Police Major Jose Val Ladublan nga amo ang station commander naman sang La Paz Police Station amo ang gin-relieve kaga gin-reassign na sa subong Bombo Champ bilang deputy chief sang City Intelligence Unit. Si Police Major Eduardo Chacon Jr., ang Station Commander sang Haro Police Station, amo ang relieve man kagin reassign bilang Deputy Chief na sang Iloilo City Mobile Force Company. Kaga posible Bombo Champ idugangan pagid ni siya sang iya pagid nga function bilang team leader pagid sang Special Weapon and Tactics sang Iloilo City Police Office man nga under man sa gihapon sa City Mobile Force Company. Pero Bombo Champ klaruhon lang naton buwas pa iya ma-take effect ini nga relief order kay Police Major Eduardo Chacon Jr. bangod patapuson pa suno kay Police Colonel Coronica ang kapiestahan sa distrito iya sang Haro. Si Police Major Marlene B. Roquero, ang Station Commander sang Molo Police Station, amo ang gin-relieve man kaga gin-reassign no bilang officer in charge sang Women and Children's Protection Desk sang City Police Office man kaga si Police Captain Benji Dicen ang officer in charge sang Mandurriao Police Station amo ang iga-assign sa bilang officer in charge sang Molo Police Station sa Subong. Si Police Major Chen Tanyagras naman nga Station Commander sa Arevalo Police Station amo subong ang gin-relieve ka gin-assign na bilang Deputy Chief sang CIDMU o kon sang City Investigation and Detective Management Unit. So subong may ara naman sang ginpang plastar nga bag-o nga mga officers in charge sining anom tanan ka police stations diri sa syudad sang Iloilo kung sa diin sa para sa city proper sa Police Station 1 nga amo ang magabulos kay Police Major Sangrines ang magabulos sa iya si Police Captain Mavin Laranio. Ining si Police Captain Laranio dugay na nga Deputy Chief sang city proper sang Police Station 1 kaga bag-o man ini gin-promote bilang Police Captain Bombo Champ suno kay Police Major Sangrines at ginhat ang tanan nga mga officers in charge nga ginpangplastar nga bag-o nga mga officers in charge sa Iloilo City Police Office nga mga city stations amo tanan ang ginhatagan sang break ni Police Colonel Coronica para pamatud-an kag ipakita ang ila sini nga ikasarang bilang bag-o nga mga lideres sang tagsa-tagsa ka police stations. Bombo Champ klaruhon man naton nga ang anom ni sa mga ginpang-relieve nga mga station commanders ang rason diri nga gin-relieve sila Bombo Champ amo nga ang rason nga bangod manog 2 years na sila nga nagapungko bilang station commanders kag pinahanglan na nga i-reshuffle naman sila kag pagabuslan naman sang iban kag i-reassign naman sila sa iban nga unit o kon division Bombo Champ. So sa liwat si Police Captain Mavin Laranio nga amo ang Deputy Chief sang Iloilo City Police Station 1 siya na subong ang officer in charge gid sang Iloilo City proper nga police station. Babayi lalaki si Captain Mavin Laranio? Babayi ini siya Bombo Champ. Babayi Si ba sa Captain police Mavin. station number 1 galida girl power galida Bombo Cha? Roger and that Bombo Champ no Former Chief of Police Major Sheila Sangrines. Tapos ang iyang deputy newly promoted na Captain Mavin, no? Mavin Laranio. Oh, purte, no? Girl power, galing birada sa police station number 1. Hindi ko nga do. So far, mayuman, okay gid ang performance sa mga babaying chief of police ni Bombo Cha. Sige, padayon.
Ang sa Police Station 2 sa La Paz Police Station, Bombochamp, no, pagabuslan man ni Police Captain Jonah Aguil si Police Major Jose Val Ladublan. Babayi man ini siya. Kaagi na ini siya nga daan, Bombochamp, nang ina Deputy Chief man sang La Paz Police Station. Pangaging kuha ini siya sa main headquarters gid sang Iloilo City Police Office. Ginbutang siya sa Operations and Management Unit. Pero igabalik siya sa Subong bilang officer in charge na gid, bilang station commander na gid sang La Paz Police Station. So dito siya halin sa La Paz PNP, gindala lang bilang miyembro sang Operations and Management Unit, pero magabalik siya liwat serbisyo sa La Paz Police Station bilang OIC Station Commander na. Ang sunod si Police Captain Lester Oliveros, sunod diri ang halin na siya nga daan siya Deputy Chief na siya nga daan sang Haro Police Station kag magnin officer in charge naman sang Haro Police Station sa gihapon. Si Police Captain Benji Dicen naman amo ang halin, no, officer in charge siya sa Mandurriao Police Station kag sa Subong ang iya nga designation mangin officer in charge na sang Molo Police Station. Si Police Lieutenant Colonel Albert C. amo ang sa Subong, no, Chief sang Intelligence Unit, sang City Intelligence Unit, kag magauyat man sa Subong sang Mandurriao Police Station. Bali, concurrent capacity ini tawag siya, Bombochamp, kasi halin sa nga January 2022, nagpungko na ini siya bilang Chief sang City Intelligence Unit, pero sa Subong gin-assign man siya, gin-designate man siya bilang officer in charge anay sang Mandurriao Police Station para mag-focus gid, Bombochamp, sa problema sang illegal nga droga sa bahin iya sang Mandurriao. So bali duha ang iya nga function sa Subong sa Iloilo City Police Office. Pero hindi ini siya magdugay, Bombochamp, suno kay Police Colonel Coronica, kay ti overrank ini siya, kay ti kalabanan dapat Bombochamp ang pinakataas nga magapungko dira is Police Major, no, pero ti siya ya Police Lieutenant Colonel. So suno kay Police Colonel Coronica hindi na da siya magdugay kag isayluhon siya sa iban pagid sini nga unit. Kag ang ikaanom, Bombochamp, si Police Captain Resty Labasteda, halin ini siya ya, Bombochamp, sa Iloilo City Mobile Force Company kag ipag-asayluhon as officer in charge Subong sang Arevalo Police Station. Sa bahin naman sa main headquarters gid sang Iloilo City Police Office, nagbayluhanay diri sa nga posisyon, Bombochamp, ang duha, no, ka mga kapulisan naton kung sa diin si Police Lieutenant Colonel Juvie Navales, Chief ini siya sa City Police Strategy Management Unit, amo ang gin-relieve ka gin-reassign sa CI DMU na siya. Si Police Major Glenn T. Haromay naman nga amo man ang sa CIDMU sa City Investigation and Detective Management Unit. Nagbaylo sila ni Police Lieutenant Colonel Navales, siya naman subong sa City Police and Strategy Management Unit. So ang rason dira nga reshuffling lang gid, Bombochamp, para makatilaw naman sila sang bag-o sini nga posisyon kaga designation para makita gid diri ang ila nga ikasarang bilang police personnel sang Iloilo City Police Office. So Bombochamp, sa bahin sang City Drug Enforcement Unit, no, kung sa diin ang suno kay Police Colonel Coronica, ginubos gid niya relieve ang 15 tanan ka personnel sang City Drug Enforcement Unit. Sa subong suno sa iya 11 pa lang kabilog ang iya sini nga personnel, kaga igapil inan gid ina sang 4 pagid nga madugang. Pero suno sa iya 15 nga organic personnel ang ginmando sa iya nga kakson, may ara sang isa gid ka personnel sang City Drug Enforcement Unit nga wala nila makakas, Bombochamp, no. Siya mismo ang nag-request diri, gaga siya mismo ang naghambal nga mabudlayan nga ikakson ini sa iya nga designation bangod ara siya naga-perform sang administrative function sa City Drug Enforcement Unit, specifically sa station drug gid nga unit. So budlay ina i-replace
kag ilaman nga gin check wala ina siya labot sa operations gid sang City Drug Enforcement Unit, administrative function lang gid siya. So siya ang isa ka bilog nga personnel sang Drug Enforcement Unit nga amo ang wala gin kakas Bombo Champ. So suno kay Police Colonel Coronica diri bag-ong leadership style sang pagdumala sang Iloilo City Police Office amo ang pagabantayan gid diri, pero hindi tanan no nga gin pang relieve diri klaruhon lang ni Police Colonel Coronica sang ma-interview man sang Bombo Radio, hindi tanan nga gin-relieve nga police personnel amo ang may angot gin-relieve tungod may kaangtanan sila sa natabo nga operation sa may barangay Bakhaw, Mandurriao sa January 26 kun sa diin 32 to gani kun madumduman sang aton nga mga kabombo 32 tanan ka mga individual ang nagkaladakpan kag 3 gid didto ang high value individual. So may ara pa gid Bombo Champ gindugang may gin-request gid si Police Colonel Coronica nga isa ka personnel nga pasudlon gid niya sa Iloilo City Police Office kung nadumduman sang aton nga mga kabombo nangin chief na ini siya sa Regional Police Drug Enforcement Unit amo si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. nga amo sa karon ara sa Negros Occidental Police Provincial Office. So siya gid na ang personal nga gin-request ni Police Colonel Coronica kay Police Brigadier General Leo Francisco nga dalon sa listahan nga dalon niya kag saylohon diri sa Iloilo City Police Office para gina-project inisyo subong nga mangin chief sang City Intelligence Unit man kag sang iban pagit nga unit depende pa ina pero naaprubahan naman na Bombo Champ ang ila subong nga request. So sa after sina Bombo Champ pa si Police Lieutenant Colonel C nga nasiling naton nga chief subong sa Intelligence Unit kag officer in charge sa subong sa Mandurriao Police Station diskusyonan pa kag ginapanumduman pa na subong ni Police Colonel Coronica kay hindi ini siya magdugay sa Mandurriao kay ang ifokusan niya lang gid amuda ang illegal nga droga gid sa Mandurriao dapat matapos gid na dira kag after na ikuhaon niya man si Police Lieutenant Colonel C sa may bahin iya sang Mandurriao. So gina-check-yar pa kag sige pa ang pagbalata subong kay suno kay Colonel Coronica posible niya ibutang pagid si Police Lieutenant Colonel C bilang chief sang Mobile Patrol Unit sang Iloilo City Police Office. So yari pala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio diri kay Police Colonel Jory C. Coronica nga bag-ong Chief Director sa Iloilo City Police Office. May bago nga leader, may of course bago nga style, bago nga pili isang tao. This is also in line with the instructions of our regional director and our city mayor. We will be replacing all 6 station commanders and all our personnel from CDEO except for one will be replaced. And may ara nga diri sa headquarters may ara nga gin swap lang adwa ka officers. The reason why naisla nila sila is because manug 2 years na. Manug 2 years naman sila tanan and so that others will be given a chance also to prove their work. And with that for Station 1 ang aton nga officer in charge. So tanan ni sila gin-designate na akon nga officer in charge because they are still in the process of evaluation. If they perform well, then they may retain their positions. But if they cannot pass sa aton expectation, of course they will be replaced. For Station 1, Police Captain Marvin Laranyo. Station 2, Police Captain Jonah Agil. Police Captain Lester Oliveros for Police Station 3. Police Captain Benji Dicen for Police Station 4. Ang aton Police Station 5 in concurrent capacity, Police Lieutenant Colonel Albert C., who is also the Chief of the City Intelligence Unit. And for Station 6, Police Captain Resty Labasteda. For City Headquarters, ginbuslan lang nag-swap lang si Police Lieutenant Colonel Joey Navales as the Chief of the City Investigation and Detective Management Unit.
Kag si Police Major Glenn Harumay amo naman ang nagbulo siya as the officer in charge of the City Plan Strategy and Management Unit. Nga gusto lang naton nga matagaan naman ang iban sang chance. Kaga as I have said, magto 2 years na sila. Yes, mabalaan mo man yung dayon na kung nag-perform sila o hindi, no? Siguro maximum of 3 months would suffice. Kung hindi sila makapasa sa atong expectation, there is a possibility that they might be replaced. Ang effectivity naton is today. Except for Haro na may piyesta pa, so a day after naman ang effectivity. Ang mabulos sa Mandoria Police Station gin tagaan naton sang may schedule sila, no, so that hindi maghalin ang tanan abruptly para hindi naman ma-compromise ang police station. So gin-divide sila into 2 groups. The first group will their relief is effective today, and the other group will have some time to turn over their obligations. So ang basta instruction ko sa akong chief sang admin na schedule para nga masigurado naton nga ang police station 5 hindi ma-compromise ang ilang serbisyo. Ang CDO, except for one, as I've said, will all be replaced. The effectivity is today. Ang isa amo na ang ga-perform sa administrative functions nga amo na siyang naga-record sang tanan nga mga dapat i-record dira sa drugs station drug enforcement team. Kag kon aton ina i-replace, medyo mabudlayan ang masunod. Kaga wala man siya actually wala siya ga-participate sa operations. So hindi siya dapat i-upod, and I've requested RD to consider. Napakita sa aton nga mga kabombo si Police Colonel Joris T. Coronica, ang bago nga City Director sa Iloilo City Police Office, Bombo Champ. So Bombo Champ, gintunga no sa duha ka grupo ining mga personnel sa Mandoria Police Station. Kag ang una nga grupo amo ang relieve effective today, samtang ang ikaduha nga grupo schedule pa sa administrative office diri sang unit sang Iloilo City Police Office para schedule nga i-relieve sa dason pa nga petsa kay hindi nila gusto nga ma-compromise ang panerbisyo iya sa Mandurriao Police Station sa mga katapo sa mga pumuluyo sa bahin sang nasambit nga distrito. So ang kanan ni nga mga officers in charge, Bombo Champ, nga bag-o nga mga officers in charge sang anong tanan ka City Police Station, amo ang iga-monitor sa masulod sa 3 ka bulan, iga-monitor ang ila sini nga performance, kag itan-awon kon diin dangat ang ila sini nga ikasarang para magserbisyo sa kada distrito. So i-check yaron gid ni kag bantayan ang ila sini nga performance bilang station commanders, kag kung hindi sila ma-perform sang maayo, paga-islan ini sila suno kay Police Colonel Coronica. Pila gani kabayi ang magapungko as OIC chief? 2 or 3? Duha diri, Bombo Champ, no? Si Police Captain Mabin. Nagapati kita basta babayi gani mahipid gini mag trabaho. Bombo Chari. So Police Station number 1, babayi ang mapungko. Police Station number 2, babayi man ang pungko as OIC Chief of Police, no? It doesn't matter kung ano ang imo sini nga gender, no? Ang importante sinadriya kung ang pamangkot makadeliver kabalakag nagasandig niya sa performance sang isaman ka Police Commission Officer. So good luck sa mga bag-o sini nga OIC Chief. May 3 ini sila iya kabulan nga obserbaran. Ang maobserbar mismo ang aton sini nga City Director Bomochari. Roger, and that, Bombo Champ, si Police Colonel Coronica mismo nang mag-obserbar kay siya man mismo nag-ubra sang listahan niya ni nga ginpa-aprobar niya sa Police Regional Office. So siya gid mismo magabantay sa tanan nga performance sining mga bago nga station commanders. Si Colonel Joris T. Coronica
nakita mo ni nga nagayuhom na bombo cha? Sa tubong Bombo Champ, makita naton seryoso ini siya kay ti sa ulihi man naton nga pakigsapol diri sa iya suno sa iya ti grabe ang challenge nga yara subong sa iya kag ang pressure kay ti mismo si Mayor Jerry Treñas na nagpalabot ang tanan nga concerns kag request sa bag-o nga pagdumala sa Iloilo City Police Office kag ti bag-o pa lang gid siya, wala pa siya masiling naton masimanahan gid nga ti may stop lang kasi mana nga magapungko bilang bag-o nga OIC director. So bugat diri ang iya subong nga ekspektasyon nga ginabantayan sang mga pumuluyo sa iya nga daan ang focus gid suno sa iya nga ginhambal gid ni Mayor Jerry Treñas among mauntat na ining illegal nga droga diri sa syudad sang Iloilo man. Pero ang matutuod sini iyang personalidad gid ni Colonel Coronica sandig man sa ginhutik sa akon sang mga nakaupod niya sadto kag mga malapit sa iya tuman kalaka ini siya magayuhom bombo chari kag hindi bot silingon nga suplado siya or kun ano siya pero amo lang gid ni sini iya ang iya sini nga personalidad kag ang tawag bala ang tinaga bala nga Colonel Coronica means business. Do mo sinabala nga trabaho gid bala kung may isa ka ginapa-accomplish sa iya, definitely tutukan niya ina kag trabahohon gid, no? Hindi bot silingon nga mapungko siya da kay maligad ng manog ligad ng iya sini nga career or manog retire na siya or whatsoever. Kunti hambal isang kilala ko, Colonel Coronica means business sini nga bumbutsam, tandaan mo na. Matrabaho ginaya. Amo nang iya sini iya nga kung sa ano pabala mo ning iya sini nga mentality bumbutsa. Bilang isa iya ka leader sang isa man nabi ka unit kag subong ti bilog na nga Iloilo City Police Office ang under sa iya karon. So amo na mo nga do talagsalang ka sa Malaka gina kuno iya makita mo si Colonel Coronica nga nagayuhom kay ti hindi man gid siya istrikto gid pero mo na lang balila nga dedikado sa trabaho. Initial information sa mga ginpamangkutan naton nga sa malawig nga tion nga nagapanerbisyo si Colonel Coronica na upod niya nakatrabaho under sa iya bilang iya sini iya nga tawo man sa kung ano man to nga unit, hindi ko na lang pag-divulge but amo ko na ang kung paano dala no or magpanguna or ang leadership ni Colonel Juristi Coronica Bombochari. Roger, and that Bombo Champ, balubantayan natin ni karon ang mangin pagdumala ni Police Colonel Coronica kay ma-focus siya sa kampanya kontra illegal nga droga, baguhon niya ang mga strategy nga yara dira sa kapulisan, mga deployment plans baguhon suno sa iya mangin active nga maghatag gid sang koordinasyon kag komunikasyon man sa mga barangay officials diri sa syudad sang Iloilo kag damo pagid ni siya sang plano para sa Iloilo City Police Office. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumatao para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Chari Sumagpao. Now, kita gina-welcome ginaton ang mga officer in charge sa nagkalain-lain sining police station diri sa syudad sa Iloilo. Of course, ang aton sining OIC City Director man sa kay Police Colonel Juristi Coronica. Kami diriya sa Bombo Radio, sa mga ma'am kag sa mga sir naton nga yara sa serbisyo, way man kami iya sang iban sini nga tinutuyo gid kundi pareho ninyo manerbisyo sa pumuluyo. No? Buligay lang kita. Kay kami sa bahin sa nga Bombo Radio ever since
nagabulig kita sa kampanya sang aton sini kapulisan, nagabulig man kita iya sa mga paghatag dugang nga mga informasyon para iya nga mahatag ang nagakigo sini nga hustisya kung may mga krimen. Sa aton sini iya nga mga kamumunga magluntad, bisan diin man no sa syudad or even sa probinsya sa Iloilo. Amo nang isa iya sa mga ginalook forward naton nga kung si Engineer DPWH kanay bumomel, Engineer Al Fruto pa dapat ang pulis kag ang media working hand in hand. Sa aton sini mga kabombo. Anyway, alas 2 impunto na sa aton sini mga kabombo. Bantayan man karon kay may pagpatak alas 4 may ara sang religious procession nga paghiwaton ini sa pag-celebrar man nato no sang kafiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria, no? Ang prosesyon magasugod sa aton sini mga kabombo alas 4 solemn procession, maagi sa traditional route. Amo na ang ara dira, makita ninyo sa aton sini nga Facebook live, no? Kag pagapamunuan ini ang pagapangunahan ini ni Reverend Father Victor Emmanuel E. Pindon, Parochial Vicar sa National Shrine of Our Lady of Candles, Haro, Iloilo City. Then mayara sang 5:30 nga English Mass. Ang magapanguna sa Mass amo si Most Reverend Medifil B. Billones D.D., Auxiliary Bishop of Cebu. May las 7 man nga misa, may las 8 man nga misa, no? Sa aton sinikaron nga mga taga Palamati. So, sa mga kabombota, sa sini nga mga tinion, medyo amat-amat na ni nga may mabatsyagan ka mo nga pag-adjust sang traffic ang tubang dira or ang area sang Haro Plaza sarado na, no? Kay ginaprepara man ini sa aton iyang solemn procession. Sarang man kamo nga makaupod karon sa aton sini nga solemn procession diri iya sa pagpangalagad sang Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sang manenay nga hapon. Happy Fiesta sa mga taga-distrito sang Haro sa pagsaulog sang kafiestahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya
nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Ang aton nga oras, 12 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Yari na ako. This is Tita Regine on a beautiful, warm Thursday afternoon, Pebrero 2. Happy Fiesta Nuestra Señora de la Candelaria. Sa mga pamiesta dira sa Haro, tipila nakabalay ang nasakaan niyo. Hasta pa na karon sa gabi, ready pa, carry pa sa mga stomachs. Anyway, good afternoon, Gid. Maybe ang iba, no, nga nagapamiesta at this point, ara na sa dessert. Ang iba nara na sa chika-chika na, kay pasado alas 2 na. Just getting ready, no? Nga medyo kumbaga madagdag ang ginkaon, ready na para nga magpangape later and maybe mag-light snacks na naman. Ang iba, no, kung magpamiesta, di ba, whole day. Kag namian man niya, ang iba nga mga panimalay, nga tiyang ilang mga bisita whole day, nga magstay sa ilang balay para nga magpamiesta. And so, kita diri, mga kabombo, sa sini nga mga tinion, ululupod kita para nga mag-enjoy sa aton nga mga kasaysayan, gina-share diri sa aton, sang aton nga letter senders, kag napasalamatan tagid ini sila. They just call the attention sa aton nga winner. Wala ka gali nakabilin sang imong contact number diri. Sige, Leo 02, Liog lang ko ha, sa probinsya sang Iloilo. I-text mo, palihog ang imong number, lawagon ko ang number sang Bombo Radio nga kung saliin pwede mo textan sang imong contact number para nga makontak ko ikaw. And please, write your full name. May full name ikaw nga ginbilin sa imong story so that I would know nga ikaw gid man ang legit nga si Leo 02. Dugay-dugay ha. Pagalawagon ko ang numbers ng Bombo kung sa diin pwede mo nga ma-text ang imong numero. For the meantime, mga kabombo, let's get settled again and enjoy sang sini mga istorya in stored for us. And yes, ang kasugpon sa istorya ni Zenny sang Badyangan, inyo na ang mabatian sa diligid lamang madugay atong sumakabilang bahay ang iyang bana. And for many years, dito sa pihak. But, miracle of miracles, nakabalik sa ilang balaygid. And that means, nga nag-updanay sila liwat, nagbalikay sila. Ina ang ato nga diskubrihon kung paano sa ato yung pagpadayon later on sa sulat diri ni Zenny sang Badyangan, Iloilo, and more. Diri lang sa kahapon lamang program, as I welcome you all again, ini si Tita Regine. Kag-ari na ang ato ang bahanon para sa inyo from the Bombo Music Festival. Nagikan kanday Eduardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao.
Someday When I Am King. Good afternoon. I can't claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom will call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. And our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, our fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't mend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't mend. You and I will reign someday when I am queen. Beautiful song para sa inyo, mga beautiful people, mga KLP lovers out there. Good afternoon and welcome again diri sa kahapon lamang program sa kay Leo 02. Yari na ang number nga pwede mo nga ma-text ang imo nga cellphone number para nga ma-contact to ikaw. It's very important nga ma-text mo diri ha ang imo nga cellphone number, and at the same time indicate mo ang imo nga full name para nga mabalaan ko nga ikaw gid si Leo 02. Ari ang number, Leo lang, ikuha na ballpen kag papel dira, listahon mo, or anybody nga nakakilala kay Leo 02, Leo na lang ko i-forward ang ining number sa iya. 0917 306 65
6535. Sulitin ko lang. Para kay Leo 02 0917 306 6535. Amoy na ang numbers ng Bombo kung saan pwede mo nga ma-text ng iyong mga contact number, Mr. Leo 02, kag I will be waiting for your number para nga ma-prepare naton ang pag-interview sa imo this coming Saturday na ina, ha? Para nga makuha mo ang imo nga nagahulat nga 1,000 pesos nga cash. Dapat matigayon ang ating pag-interview sa imo. So again, Mr. Leo 02, please text to us ang imo nga cellphone number. And at the same time, ibutang mo ang imong full name. Kay may ginhatag ka diri nga full name mo so that ma-check ko kag mabala naton nga ikaw gid man ang matuod-tuod nga si Leo 02. Anyway, last Friday, mga kabombo, or was it Monday? Ay, no. Oh yeah, Friday. Nag-istorya kita sa ginsuguro nato no ang story ni Zenny sa Badjangan Iloilo kung sa diin. Bao do medyo masubo-subo man no ang natabo. They used to be a very happy family kanami sa iyang husband, isa ka salesman, and knowing ang mga salesmen nga daan niya nami sa tok-tok, di ba? Nami mag-convince, nami mag-payes. Well, ang natabo is that daw may nagalagas-lagas kuno nga babae sa iya. Di ang basta nga misis, okay lang na nga ginalagas-lagas, kaya hindi ka lang nga magpa-lagas-lagas man no? Hindi mo lang nga pagpatulan ang ina nga babae, kaya siyempre budlay na iya. Kung magpalagas-lagas ka man panumdumon mo, you have a family, may mga kabataan kita, and so dapat, no? Nga careful ikaw sa linya sa imong nga trabaho, kaya siyempre knowing nga damo sa mga chicks ang nagalagas mga sa iyang husband kay gwapo tapos salesman. Well, wala gid man nagsala, nag-open up ang husband nga may ara kuno sang babayi nga nagalagas-lagas kuno sa iya do hinablos sang isa niya ka customer didto sa isa ka probinsya sang Iloilo. And nagambal siya nga palayo Canada para nga hindi na hindi na kita magpamroblema sa ulihi. Actually, happy sila as one family. Every Sunday, galakat sila. Nag-spend gid sila time together as one family. Nag-simba, nagpamasya, nagkakadto sa syudad, nagkakaon, nagalagaw-lagaw. So, muna, no? Tigol pila nga nagambal ang husband, may isa ko nung kababae, pero tinagkapasalig sa asawa nga hindi kuya magpatol. But the sad thing is, nagpatol gali ang bana. Kag ang masubo pagin nga istorya because nagabulig-bulig no sa groceries ang iyang tiyo ang ini nga babae. Ang tiyo isa ka military, kag ang amay is also in the military, and ang budlay pagid because bata pa ang ini nga babae, minor. And so because ang amo ato nga nalipatan niya nga hindi dapat nga patulan, pero napatulan niya. So, nahulogin siya sa bitag sa babae. Kaya kung mainit ang dugo, tapos ikaw ang ginalagas-lagas, tiyan mo to kay gina-threaten ang iyang husband. Nga, lugyag niya kuno, nga unungan niya babae, o kung malagtikan bala ang iyang ulo. Tiyan gusto sa babae, nga mag-upod sila nga duha. Siyempre, nagalalain ang husband, kaya married siya. Pero pati ang family, naghahambal nga muna. Kanalan, kay ginmitiran mo na, updan mo. Kay bata pa na siya. Siyempre, naghihilibion man ang husband, nagapangaypatawad sa iyang asawa. Pero ano ang mahimo sa iyang asawa? Kay tiyan mo na ang ginademand sa dito nga pihak nga kampo. So, mabuang ang asawa, kag makahaladlok, no? Pamahog sang pamilya, kay daw feeling niya, daw tuod-tuodon gid sa family. Kung hindi niya, no? Pag pakigupuran, ang ini nga babae nga naluyag-luyag gid sa iya. So balaan mo sa wife, wala na galahog ang pamilya sa babae, gani nga siling niya sing sa mapatay kuno iyang husband, sing sa mabalo siya, mas ginpili niya na lang nga mangin balo buhi siya. And so amo na no, according sa iya sa pila ka mga tinion nga nalipat ang iyang husband sa iya kaugalingon, ti amo ni ang dapat nga bayran katumbas no ang isa duha ka beses nga nangin mahuyang siya
Kag according sa wife, dako gid ang kabaylo sini, siya ang wife kag ang ila nga mga bata. From here, magapadayon kita mga kabaw. Tita Regine, sa amo sini nga sitwasyon, nagpaiway ako. Ang mabudlay, amo ang pag-explain sa mga bata kung nga hindi na namon makaupod ang ilang nga amay. Do ginahiwa ang akong tagipusoon, subong man ang akong bana. Apang naghambal siya, nga himuon niya ang tanan, para nga makagwa sa sitwasyon nga nasudlan niya, pagbisan ano ang matabo, balikan gid niya kami. Sa sulod sa 5 ka tuig, nagbag-o ang tanan sa amon. Ang masadya, kag kompleto nga pamilya sadto, wala na. Para nga makasurvive kami financially, kinahanglan ko nga mangita sa trabaho. Ambot tita, hindi ko na mapang isa-isa ang mga pag-antos kag kabudlay nga naagya namon. Bangod sa sini nga sitwasyon. Permi na lang ako sadto nagahibi. Apang wala ako nagauntat sa pagpangamuyo, nga isa ka adlaw, mapauli na sa amon ang akon bana, kag mabuo kami liwat bilang isa ka pamilya. Bisan paano, nangita gid paagi ang akon bana para nga makakumusta sa amon. Do sa hindi ako makapati, na amo gid sini kalala ang ginkaduan sang tanan. Pareho lang kami nga miserable sang akon bana. Apang kinahanglan ko nga magpakabakod, bangod ara sa akon ang dako nga responsibilidad nga pagpadako sa amon duha ka bata. Ang pagdangop lang gid sa Ginoo ang nagapabakod sa akon. Nga isa ka adlaw, mabalik kami sa dati, kag daw damgo lang ang tanan. At last, ang Ginoo nagapamati gid sa akon pangamuyo. Isa ka adlaw, nagpauli sa amon ang akon bana, nga nagapangayo patawad, kag nagaayo nga batuno namon siya liwat. Sang ipamangkot ko siya kung paano ang babayi. Iya ginhambal sa akon, nga gin-release na siya sang babayi, kag sa pamilya sini. Bangod, hindi niya man mahatag ang kasal nga ginapangayo sang babayi. Bangod, kasal kami nga duha sa simbahan. Ang babayi na kuno mismo ang naghambal sa iya, nga magpauli na lang siya sa iya pamilya, bangod luyag niya naman tadlungon ang tanan sa iya kabuhi. Na-realize ang babae nga sala man ang iya ginhimo, kag hindi niya mapilit ang akon bana nga higugmaon gid siya sang matuod. Bangod ang kasing-kasing sang akon bana, ara gihapon sa akon, kag sa amon mga bata. Kag isa pa, may soltero gali nga naluyag sa iya, nga handa siya batunon kag pakasalan, apisar sang iya na agyan. No nalabot ko ang langit, sang mahibaluan ko ini, wala na damo gamo kag pamangkot, duha ka kamot ko, naging bato ng akon bana, kagin patawad man siya sang amon kabataan. Nagpanugod kami sa amon pangabuhi, grabe nga leksyon ang ginbilin sang sini nga hitabo sa amon bilang isa ka pamilya. Ilabi na gid sa amon nga duha bilang mag-asawa. Matuod gid man gali, apisan nga daw hindi mo na halos maintindihan ang tanan nga nagakalatabo, apang padayon ka lang nga nagasalig sa Ginoo, nga kay ohon niya ang tanan. Matabo gid. Sa subong, ululupod na kami liwat, kag makita ko ang grabe nga pagbago sa ugali sa akon bana. Mas nangin, mapainubuson siya, mas nangin, mapinalanggaon sa amon, kag mas nangin malapit sa Dios. Kag ilabi sa tanan, daw hindi na siya halos magtulok o kung mag-iping man lang sa iban nga mga babae. Siguro, nadudla gid siya sa natabo sa iyo. Matuod gid man, everything happens for a reason na ang Diyos lang ang nakahibalo sang tanan. Tubtub na lang diri ang akon istorya, kamay nga may mga napulutan ang imo nga mga tagpalamati, bag-o kita maghimo sang isa ka makahas nga tikang, panumdumon gid ani naton sa makapila ka beses ang posible nga mga konsekwensya sang aton nga mga desisyon. Salamat sa liwat,
ang matinahuron, Zenny Sangbadyangan. I just love stories with happy endings. Kamu man, nami no kung happy ending, ina ba lang daw ka-imposible na gid sang sitwasyon, daw wala ka na halos nakita nga solusyon, daw almost hopeless ka na, but sa gihapon, padayon ka lang nga nagapati. That one day, everything will just come into place. Kag ang tanan, no, panumbalik, kag mangin maayo, makayo ang sitwasyon. Namilang kay you have a very forgiving heart and nagapingababaw ang imong pagpalangga sa imong husband sa mga years of sacrifices daw worth man ang pag-give way kagkarami man because you never taught your children to hate their father but instead no matter ano kabudlay intindihon lang gid kag natabo ang imong ginapangayo. God really answers our prayers kung sa aton kaayuhan. In His most perfect time, ginahatag niya gid ang aton nga ginapangayo. And so, because you want again to have a complete family and you want again your husband back and you want that love that you have, no? Nga magpadayon, kanami, sang in-return niya ang imong husband, he is a reformed person. He is a changed person, a better husband, and a better father para sa inyong mga kabataan. And so, let us celebrate. I'm very happy para sa imo, Zenny Sangbadyangan. And I am sure this time, no, there is nothing for you to worry. Nga magpatol to sa liwat ang imong husband as in dudla to the max na gid siya sang iya nga naagyan. Salamat gid and stay happy. And continue loving each other, continue lifting everything up to God. Oras natin mga kabombo, 30 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP. Kaupo din nyo si Tita Regine pagkatapos ng gid. So pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon.
Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan naton ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang Kita sa pagdulong sa mga kalingawan diri sa kahapon namang program for a while ha. Don't worry ako because do pila ka days man we never heard from her. But this time may letter para sa aton si Lola Amparing and gina-share niya diri sa aton what happened to her. Lola Amparing, good afternoon gidira sa imo. I am going to start reading your story. Good afternoon everyone, all members of the Bombo Radio, mga mauukod nga mga listeners sa makawiwili nga programa kagdabaw sa tanan sa imo. Tita Regine, magandang hapon uli sa inyong lahat. My dearest, Tita Regine. Siguro tita, almost 2 weeks. Naging kaso ako. Oy, kaya pala. Kag medyo nagakurog-kurog pagani ang akon kamot pagsulat. Akon lang ginapilit ang akon lawas kay almost 1 or more than 2 weeks na nga higda akon. Siyempre, maluya pa ang akon katawan. Abi mo tita, tuwing magbangon ako nga magsulat, nagalingin ang akong ulo. Ano abi, kaya ang akong doktor, dito sa Santa Barbara. Kag kung mag-decide ako nga magpa-doktor, madala ko man ang akong lawas. Tita nga akong i-share sa imo karon, party sang December 30, sa Aganan, nga first time ko attend sang ila celebration sang Christmas. Nawili man ako kag the first time nga nagtener ako sa garahe, sa pag-attend sang party, exchange gifts, kag games, nga bata kag tigulang ang naga-participate. May atop man ang garahe, pero open, di syempre mahangin, kag matunog. Siguro, hating gabi na ako makasaka sa balay. Enjoy man ako, pero siguro tita, na mag-uhan ako. Kag up to present, medyo mahina pa ako. Uy. Tita, for more than 2 weeks, ginadulungan lang ako diri sa akon kwarto sang breakfast, lunch, and supper, kag akon merienda sa umaga kag hapon. Tita, kasadya gid kay madamo ang ila games kag may karaoke. May karaoke pa sila nga sige kantahanay. Tita, ginpakanta ganin nila ako sa 2 ka beses. Oh, enjoy ka man gali. So, ginpa-entra man nila ako sa last number. Sang blindfolded ka, kag magsarok sang mga kwarta sa tray, kag ang makuha mo, imo lang. Ay, kasadya sina. So, ginpilit nila ako nga mag-join. Pero, hindi ako iya blindfolded. Wow, special. So, tita, ang nakuha ko, mga candies lang. Kag 50 pesos nga kwarta. Tita, ang kada isa, nagbunot sang number, kag mag-exchange gifts dayon. Siguro hating gabi na sila nagpalauli, kag tanan may bring home man nga mga pagkaon, kay kadamo sang sobra. Amo na gani tita, nga may kalipay, may kasubo man. Nasadyahan gid ako, kag enjoy man. Ugaling, after celebration, nagmasakit ako. Luyag ko maghigda lang pirmi. Mamati sa radyo, kagkadaliso ko, pangadi lang kay Lord Jesus, nga mag-ayo na gid ako.
Tita Regine, in spite nga hindi maayong akong pamatsyag, pero sige, magihapon akong entra sa 1-2 panalo sa Bombo Radio. Amo na iya. Siguro more or less, mga 30 envelopes ang akon nga napahulog. Tita, bisan hindi pagid maayo ang akon nga lawas, pero kung Christmas, madamo man ang ako nabaton. Ang kwarta nga nabaton ko, mga 7,000. Kag madamo pa nga mga groceries, kag kung ano-ano pa nga blessings and graces nga ginhatag ni Lord Jesus. Siguro, almost 1/2 months ang graces and blessings given to me by our dear Lord Jesus, ginpamakal ko man nga balos sa naghalatag sa akon. Kanali kay Lola ang paringa. Happy na happy man ako, tita, tungod nga may mga pamangkin ako sa Santa Barbara. Isang una, wala sila nagasapak sa akon. Pero sa hindi ko ginapaabot o gina-expect, nagdala pa sa akon diri sa aganan sa isang lain-lain ni Christmas gifts kag may pera pa nga 1,000 pesos. Abi mo, tita, pagbaton ko, wala gid ako kapugong sang akon mga luha. Ginbaton ko nga nagatinulo ang akon mga luha. Siling niya, Ante, kalimta na naton ang nagliligad. Siling ko okay lang. Kag nagapasalamat ako sa may kapal nga hindi ninyo ako nakalimutan nga matanda na ako. Kag ako lang ang natira sa 8 kaming mag-ululutod. Siling ko sa April 11, 2023, 94 years old na ako. Nagayuhum-yuhum man siya, pero sa aking pagtingin, medyo nasubuan. Tita, abi mo, pagkabati ko nga akong sulat ang basahon mo, dayon ko bangon, magpungko sa tupad sang radyo. Medyo nalipay ako magpamati, kay akon manadumduman ang nagliligan. Ginbasa mo, tita, noong January 16, 2023, ang akon kasaysayan, parte sa isa ko ka-admirer. Halin sang 2 years nga gyera, hasta nga mag 3rd year high school ako. Tita, isugpon ko na lang ang parte sa isa ko ka-admirer sang una man nga ako nadumduman subong. Siya isa ko ka-classmate sa summer class sa Kabatuan, Iloilo. Sang una sa nagakuha ako sang typing kag shorthand. Siguro second year high school ako sadto, kag siya 4th year high school sa Kabatuan. Hindi man nagdugay ang pag-summer ko kay nagbanog ang akong ngipon. Sabi mo, tita, permi niya ako ginadulong sa paradahan sa Santa Barbara kung magpauli. Wala, gid ako nagasapak sa iya, kay tama, kahambog. Permi niya ginisurya sa akon, mga donations nila nga lupa sa school, kay ti malapad man kuno ang ila lupa. Palasugid siya, kag permi ko siya ginasilingan nga. A person who speaks much can only prove little. Isang tita, sa high school namon, nagapamasyara siya. Tama, gitita kahambog nga hindi man gwapo. Kung magsulat siya, sulat niya, nga wala ako nagabalos. Siling ko wala ako papel o ibakal sang stamps. Wow, sunod nga sulat niya, may lakip na nga stamps kag papel. Ginlakip niya gid sa sulat niya. So natingala lang ako, tita, nga nagaugtasid ako yan sa mga admirers ko sang una. So, tita, I have to close now with my sincere regards, love and prayers to you. May God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. And syempre, hindi pwede nga walang poem nga kalakip. Ari, ang title, Palabigay at Maalalahanin. Ang pera ay ugat ng kahit anong kasamaan. Kahit anong gawin ay magagawa, ngunit ang palabigay at maalalahanin, di magnanakaw or di mananakaw, kaya ugaliin ang pagiging mabuti sa kapwa. Kung kusang loob ang pagbibigay, pagmamahal ang tatanggapin. Ang puong may kapal, di magpapabaya. Palaging masaya, malayo sa kalungkutan. Tao or tayo ay tao lamang at di tatagal sa mundong ito. Mananatili ang kaligayahan kung palabigay at maalalahanin. Huwag maging kuripot at mapagmataas. Sa awa ng Diyos,
hahaba ang buhay mo. Sobra-sobra na ang yaman mo, magbigay sa mga nangangailangan. Magkakaroon ka ng maraming magmamahal sa iyo, lalong-lalo na ang grasya ay di hihinto sa iyo. Pagbabati ng kapwa ay di hihinto ang pagmamahalan, kalusugan, kaligayahan, makamtan kailanman. Huwag hintayin na ikaw ay hingian. Dito malabo ng paningin ko at medyo malingin pang ulo ko, so I have to close now. Sana may aral o may leksyon man na maibibigay ang sariling sikap na tula ko. Maraming salamat po sa inyo lahat, and may God bless us all. Nagmamahal, Lola Amparing. Lola Amparing, I'm very happy for you nga atong ginahambal mo, no? Ginashare mo diri sa amon nga na parte sa imong mga hinablos. It's good nga they took the first step para nga mag-approach sa imo and gin-surprise ikaw with their little gifts. Kag nami na siya, no? Una nga step nga ilang ginhimo. Kag I hope nga ti magtuloy-tuloy na gid. Mo sinapatian nila, sorry mo, Lola Amparing. Kag basi ko na-touch sila. But anyway, namin ginaya, no, nga ti, ikaw sang ginalainan sa buot, kag namin ginaya, nga ti, nag-inintindihanay, naghambal mo gani, no, nagapalanggaanay lang, ang tagsa-tagsa, and so, it's good. It's good nga natabo ato. Now you're happy and they are also happy nga ti naka-approach na sila sa imo, and okay na no. Good step already, kag may it would continue and may ma-flourish pagid ang manami nga relationship again between you kag sa mga kahinablusan mo. And dapat Lola, himuon mo yan subong, magpaayo kag gid. Ako gani, no? Pero okay na kuya. Ayaw na kuya. Claiming it. And so, Lola, sige, just share. Continue to share your stories. Pero hindi pagpilito na. Kung medyo malingin na ang ulo, stop lang, anay. Kung nagapala na kita kalawasan, rest na, anay. Kag, hindi lang pagpilito, no? Sige lang, one day, matapos gid na ang imo nga mga letters sila, ang ginapang amat-amat. Hindi na lang imo birthday, Lola. 94 ka na. Wow. Salamat gid sa imo and God bless you. Oras naton 46 minutos makalipas ang alas 2. Magabalikan kay LP pagkatapos ng gid sa pila ka may importante ng mga pahibalo. Sa patatas, mas sami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions, lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism, kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development, agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug painkilling properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente,
Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Remind ko lang ikaw liwat, ha? Dapat maka-text ka sa imo contact number sa amo nga number 0917-306-6535. Again, 0917-306-6535. Leo 02, kung hindi ka makakontak, kung hindi ka makahatag sa imong cellphone number, hindi ko gid ikaw matawgan, kag hindi gid matigayon ang ato nga pag-interview sa imo. So dapat i-text mo na ang imong contact number para nga matawagan ko ikaw, ha? Again, 0917-306-6535 para kay Leo 02, ang ato nga winner, ang ginlawag last week. We move on with our sa aton nga to our third story para sa sini nga hapon. Inspired niya siya yan, no? Damdam mo siya istorya ang gina-share diri sa aton. Another one coming from Miss G, her 19th story. Thank you sa mga pictures. Kag correct gid niya nga mga pictures ng aton nga issue. Dear Tita Regine, hi, Tita Reg. Mayong hapon gid sa tanan nga mga tagpalamati. I hope wala ka pa man natakan magbasa, kag wala pa man sila natakan mamati sang stories ko. Medyo lawig naman ni story ko, tita. Next week ko pa ni tani send, kaso manugtapos naman ang 20th kag 21st stories ko. So, send ko na lang ni, ha? Ikaw na bahala mag-schedule sa pagbasa. Ang share ko sa mong tita ang about sa inagihan ko man sa kabuhi. Like mga challenges, trials, failures, frustrations, difficulties, how I dealt with the different circumstances, kung paano ko na-overcome tanan with God's help. After ko graduate sa college, tita, year 2017, nagpahuway ako kadali, kag nag-review ako anay para sa LET, mga pila ka months. Actually, tita, hindi ako tani gusto magkuha exam, kaya hindi gay ko gusto mag-teach sa public school. I haven't seen myself nga amuning a field ang sudlan ko, bisan education pa ang course ko. Malang no, tita, during sa pag-practice teach ko sa public school, mga 5 months, about tita, 1 week pa lang, gadali na ako yung matapos, tita. Ang feeling ko, bala tita nga, pinapilit ko na lang, kaya gina-try i-enjoy. Pero wala, gid ako yung passion, kaya hindi ko mandaan gusto ang major ko. Ginukwa ko lang to, tungod full scholar ako, kag para makatapos. I told myself, before nag-take sang exam, if I fail, then that's it. Once is enough. Unfortunately, tita, na-fail gid man ako. Pasar ang Prof. Ed kag Gen Ed. Pero ang major ko, tita, kabalo ka kon pila. For your eyes only na lang, Wala mo, tita, ang major ko lang ng areas. May home economics, drafting, plumbing, masonry, electronics, dressmaking, kagadamo pa. Abi mo, tita, 90% sa gin-review ko, wala nagwa. Tibong gagidi, bagsackers. Ouch! So, nakita ko ang result, tita. Siyempre, bisa na-feel ko na nga hindi ako kapasar. Frustrated ako gihapon. Ang pinakamasakit lang part para sa akong tita, kaya disappointed katama ang parents ko. Mas naglain to ang buot ko, tita. Kaya grabe na nga pressure nila sa akon. Tapos, na-compare pa ko nila sa iban sa una. Damo-damo na sila na pangwakal, tita. Kaya ako daan niya, wala man ako yung peer pressure. I don't need to compare myself with others. Kung ano, manday achievement nila sa life or what. Ang parents ko lang gidya, ang grabe mag-push. Nasakitan gid ako, tita. Mas masakit pa ang ginahambal nila kaysa sa result ng exam ko.
Inhibi ko na lang tanan tita. Intindihan ko man sila bilang parents, kag I know, malipas man nagyapon. Since ako niya desisyon, wala sila may nahimo. Hasta, ginbato na lang nila tita, kag ginasuportahan kung ano ang gusto ko. Kag balaan naman nila batasan ko tita, when I say yes, yes. When I say no, no. Damo-damo pag-push siya ako nga magkwaliwat. Kay try lang at try ko no. Well, na-appreciate ko man encouragements nila, lalo na mga teachers ko sang una tita, nga nag-inspire man sa akon. Pero ging close ko na abi dayon ang amo nga chapters ang life ko, no regrets. After pila ka days, okay na kuya dayon tita. Gapati ko daan nga acceptance ang key para maka-move on eventually. There's no point nga mag-resent because it happened. Kaya kung nakapasar ako tita, I know hindi gid mag-untat push kag pilit mga parents ko nga makasulod ako sa public school. Since grabe na ang inagyan ko sang una nga baka-baka, kag hindi hamak nga stress sa subong para sa akon tita, when it comes to work, maliban sa income, mas nagamatter na gidya ang passion, interest, happiness, convenience, kag comfort. I will never be genuinely happy kung i-pursue ko ang bagay nga wala ko gina-enjoy or I know stressful para sa akon. Siguro in terms of stability kag benefits, mas nami gid man sa public school, kag syempre, professional kagid. Pero most ko nga friends kag classmates nga ara sa public school, tita damo reklamo, kag stress sa mga ulubraho nila, kag tama ka sako. Maobra ka na sa school, maobra ka pagid sa balay nyo. Pero I admire our public school teachers, lalo na ang ilang serbisyo. Hindi lang gid guro ako para dira tita. Teacheran lang niya gusto ko tita. Joke, haha. Kasi nahambal ko na tita, I am a bit impatient. I don't have tons of patience. That's why tita, I prefer to teach online so that I can choose my students kag I don't need to prepare a lot of things before I teach. Maliban na lang kung business English or IELTS, kay mas naga-effort ako kag ginatun-an ko man ang lessons before ko i-discuss. Kamudaan, advantages, basta online teaching tita, matawhay, flexible ang schedule, chill, kag chika-chika lang, makakwarta ka na. Hindi mo need mga budlay gid todo or maghimo mga visual aids or mag-prepare presentation, mas okay ang income, kag hindi stressful. Hindi man tama kakapoy. I can also get up 5 to 10 minutes before sang klase ko tita. Yes, it's true. Pagbugtaw ko, mga lingmog lang ko na on PC, manghusay, kag magklase. Siyempre kay online, hindi ka man nila mapanimahuan, kag hindi man nila mabalaan kung nakapanghilamos ka na or wala. Pero after some first class ko, gapanghilamos man ko kagapangapit tita. I also prayed for this kind of job tita, and God answered it. Ga-enjoy ako diya tita sa naobra ko, but of course, I won't settle sa amo ni tita. Madamo pa ako gusto labuton, kag gusto ko i-try nga iba nga field or business. Pero, amat-amat lang I know I'm still young and I still have a long way to go. I also believe nga damo pa nga opportunities ang maabot sa life ko sa bulig sang Ginoo. Pero hambal gani nila, bisan sa diin nga sitwasyon or aspeto sang kabuhi ta, may comment or may mahambal gid gyapon ng mga tao. Like, dapat amo ka na, tanawato bala si Kwan ho, kay amo niya nalabot niya, mas maayo kung amo ka ho, amo na. I'm sick of these lines, tita. For me, it doesn't matter kung ano nga field or profession pa ang gitsudlan mo or ginubrahan para lang matawag ng successful. As long as marangal, ga-enjoy ka, okay ang income, kag-happy ka sa ginaobra mo, okay na na. After all, we don't live here on earth
to please everyone or to be praised sa aton mga achievements. Other people's opinion is not important. It doesn't matter. They're not the ones who feed us nor pay our bills. Gapati ko tita nga tanan nga ari diri sa kalibutan. Temporary lang. Manggad, achievements, fame, kag kun ano pada nga mga pansanlibutan nga butang. Never compare yourself or your life with others and never compete with them. Avoid peer pressure. It will lead to miseries. You will be miserable. Just enjoy your life. Be thankful. Importante, may Diyos ka sa kabuhi. Healthy, happy, may peace of mind, makakaon maayo, may ginaistaran nga komportable, may income, kag makabayad bills. That's it. Balik sa wala pa ako work, tita, while nga naga-review. By the way, every weekend man ang review, tita, nag-apply si mama pa Singapore bilang DH. Te, ako bilin sa balay para mag-atipan sa mga manghod ko. Tita, sa pa Manila na si mama para mag-training mga 1 month yata. Akon halos tanan nga obra sa balay. Te, that time, nag-eskwela pa ang duwa ko ka mga manghod. Tapos ang agot 3 years old pa lang, kag palahibi ni siya tita. Sang ako nag-aatipan sa mga manghod ko. Hi! Wala, agad ako pahuway tita. Aga pa, bugtaw, digamo, plancha, uniform. Kag kung magsimba ako tita, kay may schedule kami weekdays na church gatherings para sa mga hindi bala available makasimba sa weekend. Dala ko man na ang manghod ko nga 3 years old tita. Baw abi mo, ang kwarta ko na tita, ahaw, inupliti lang gid. May times na kisang ako daloon ko siya, nag-iingos, gina siya tita, ka nagahibi. Baw tita, kisa, bisan sa jeep, nagahibi. Tiginhawa ko man ka ulo-ulo. Kaiban nga pasahero na irita na mamati isang hibi niya. Kagay na tinulok kami. Gahipos man na sila tita, or gahipos man na siya tita. So pag-abot na naman sa simbahan, baw gahinibi naman na siya tita. May mga times na hindi ako makafocus sa pagpamati isang paksa. May times na ginapapa ko siya. Kaya naugot na gid ko. Tigisa mamunong naman na siya. Hasta matulugan. Well, I guess, tutublangan na kita diri sa sulat sa ato 19th story of Miss G. Promise. Padayon nato nini, no? Buwas sa aton nga liwat nga pag-inuptanay. Again, sa kay Leo02, I hope ha nga ma-text mo gid diri ang imong cellphone number. And sa kay Miss G diri, thank you ha sa letter mo nga ini, and yes, gonna take note ko ang mga stories nga gina-request mo nga may mga dates. Sige, noted din na tanan. So, diri lang ko tubaan kita mga kabombo. Maraming salamat sa inyong pag-upod diri sa akon. Buwas, padayon naton ang sulat diri ni Miss G. Tandaan ko anay, diri ako nag-stop hasta matulugan. Okay. Maraming salamat for joining me today. Kag sa inyong mga istorya dira, feel free nga ipadalaman ay email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon namang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa inyo tanan. Balikay kita tomorrow sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.